Araw ngayon ng Biyernes, Hunyo 2, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong National Bureau of Investigation iimbestigahan na ang pamamaril sa radio broadcaster na si Bundukin. Samantala, ang person of interest pamaslang sa isang radio broadcast. Itong Bureau of Internal Revenue nilinaw ang alalahanin ng publiko sa validity ng Taxpayer Identification Number at Certificates of Registration. Ang Commission on Human Rights magasagawa ng sariling investigasyon ukol sa mamamahayag na pinaslang sa Oriental Mindoro, habang dalawang barangay sa Cebu nakaranas po ng pagguho ng lupa dahil sa pag-ulan na dulot ng bagyong Betty. Isa na italang patay matapos magdala ng malakas na ulan doon sa lugar. Sa ating international news, mahigit 420 death toll na itala sa Cameroon dahil sa cholera outbreaks. At sa ating sports balita, Denver Nuggets panalo sa Game 1 kontra Miami Heat. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Unahin natin ang temperatura sa Metro Manila kung saan nasa 33 degrees Celsius ang naitala ng Bombo Weather Center o may katumbas siya na heat index na 43 degrees Celsius. Diyan naman ho sa lado ng Department of Justice, tiniyak ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ang tulong ng National Bureau of Investigation sa pamamaril patay kay broadcaster Crescenciano Bundukin. Ani Rimulya, hiniling na nito ang tulong ng National Bureau of Investigation dahil nais nitong makita ang lahat ng motibo o anggulo sa nasabing pamamaril. Sa ngayon, aniya, ang pinakamalaking impormasyon na sinusundan ng NBI ay ang posibilidad na hard killer ang may gawa sa nasabing pamamaril. Maliban dito, hawak din ng mga otoridad ang isang identification card na ayon kay Rimulya ay narecover ng anak ng biktima matapos siyang makipaghabulan sa mga killer at mapatay ang isa sa kanila. Nitong araw ng Miyerkules, May 31, ang pinagbabaril ng dalawang gunman ang biktima habang binubuksan niya ang kanyang retail store sa barangay Santa Isabel, Calapan City. Samantala sa kaugnay ng mga balita, natukoy na ng Special Investigation Task Group ang person of interest sa pananambang sa radio broadcaster na si Chris Bundukin sa Oriental Mindoro. Ayon kay Special Investigation Task Group Bundukin Head Police Colonel Samuel De Lorino, ito ay batay sa mga ebidensya at impormasyong nakalat ng mga otoridad hinggil sa nasabing kaso. Aniya, magbabase ang naturang task group sa magiging salaysay ng dalawang testigo sa naturang krimen upang kumpirmahin kung ang tinutukoy nilang individual ay ang itinuturing na person of interest ng pulisya. Sa oras anya na ito ay magpostibo ay agad nakikilos sa mga otoridad at tiwala silang mareresolba ang kaso sa pamamagitan ng agarang paghahain ng kaukulang kaso sa korte. Sa ngayon ay mayroon dalawang anggulo na tinitignan ng pulisya hinggil sa posibleng motibo ng naturang krimen, kabilang na ang personal grudge at ang kanyang trabaho bilang isang mamahayag. Kaugnay nito ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang manhunt operation para tugisin ang nakatakas na gunman matapos na mapatay din ang driver ng motorsiklo ng riding in tandem nang mabangga ito ng kotse ng humabol na anak ng biktima. Dumako naman tayo dyan sa Malacanang. Itong Pilipinas magiging host country ng 2024 Forbes Asia Forum and Global CEO Conference. Ito namang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na gagawing sophisticated ang mga digital infrastructure ng bansa. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-host ng bansa sa 2024 Forbes Asia Forum at Global CEO Conference. Ang pasya ay ginawa ng Pangulo kasunod ng pagkikipagtulong nito sa senior executives ng Forbes Media sa Malacanang kagabi. Kaugnay nito ay napahayag ng Pag-asa ang punong ehekutibo na maipakita sa nabanggit na komperensya kung ano ang Pilipinas sa kasalukuyan sa gitna na din ng pagsisikap ng administrasyon na makahikayat pa ng mas maraming foreign investors. Pagtitipon-tipon sa nasabing komperensya ang mga Chief Executive Officer sa iba't ibang bahagi ng mundo, entrepreneurs, mga mamumuhunan at mga leader na dito pag-uusapan ang mga key issues sa mga international concern habang inaasahan din ang pagbuo ng mga bagong partnership
Ang global conference ngayong taong ito ay gagawin sa Singapore sa darating na Setyembre, kung saan imbitado ang Chief Executive o si Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, tiniyak din yung Pangulong Marcos na gagawin itong sophisticated ang mga digital infrastructure ng bansa. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa pagdiriwang ng 15th National Information and Communications Technology Month kick-off ceremony na ginanap kanina sa President's Hall sa Malacanang Palace. Sinilunsad na rin ang eGov Philippines Super App na bahagi ng digitalization at para maka-adapt sa target na e-government system. Mismo ang Pangulong Marcos ang nanguna sa paglulunsad ng eGov Super App. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And made it very clear to all that would listen that this is not something that is an option that we might want to examine. This is something we need to do. We have no option of not doing this. It is something that is required. If we look now on the experience, when we look at our competitors, and that is essentially what this is about, it is a competition in the global market on many dimensions. And if we are to look at our neighboring countries, for example, to Europe, to the United States, then we can see that you cannot compete on an even basis unless you are highly digitalized, both in the private sector, and as well in the public sector. And Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa mga dagdag na balita ay pinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkasagawa ng geomapping sa lahat ng agricultural lands sa bansa. Ito ay upang makabuo ang pamahalaan ng mga special maps sa tutugma o aakma sa mga agri-products na dapat itanim sa bawat lugar sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ayon kay Pangulong Marcos, gumagamit na ang pamahalaan ng geomapping sa pagresolba ng mga problema sa land titles na kalimitang nagiging problema ng mga magsasaka. Pero sa kasalukuyan, aniya ay ang mga mapa mula sa Bureau of Internal Revenue at National Mapping and Resources Information Authority ang kanilang ginagamit. Paliwanag ng Pangulo, sa pamamagitan ng geomapping ay mapagtutugma-tugma ang mga kasalukuyang ginagamit na mapa ng pamahalaan para matiyak ang mga agri-products na nanggagaling sa iba't ibang lugar na angkop doon. Ang nasabing programa ay bahagi rin ng Rice Self-Sufficiency Program ng Administratong Marcos na target maabot sa loob ng 5 taon. Pinapakilos ng Commission on Human Rights ang mga tauhan nito sa Region 4B para imbestigahan ang pagpatay sa radio broadcaster na si Crescenciano Aldovino Bondukin sa Barangay Santa Isabel, Calapan City sa Oriental Mindoro. Sa pagbanggit sa mga ulat, sinabi ng Commission on Human Rights na si Bondukin ay binaril ng ilang beses sa harap ng kanyang tindahan ng 2 armadong sakay ng motorsiklo noong Miyerkules, Mayo at 31. Sinabi nito na iniulat ng pulisya na hinabol ng anak ni Bondukin ang mga salarin at aksidenteng nabangga ang kanilang motorsiklo. Isa sa mga sospek umano ay nagtamo ng mga sugat at kalaunan ay namatay habang ang isa ay nakatakas. Sinisiyasat na ngayon ng mga lokal na otoridad ng pulisya ang lahat ng posibleng anggulo at tinutukoy kung ang pamamaril ay may kaugnayan sa kanyang propesyon sa media. Ayon sa Commission on Human Rights, umaasa sila na ang mabilis na pagtugon ng Oriental Mindoro Provincial Police Office sa nasabing karumal-dumal na insidente ay kaagad na mapapanagot ang mga salarine. Inulit rin ng CHR ang panawagan nito para sa pinalakas na mga mekanismo upang matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng media personnel. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa Senado dahil ang bicameral report daw na One Town, One Product Bill niratipikahan doon sa Senado. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Niratipikahan na ng Senado ang bicameral conference report na One Town, One Product Bill na nagpapatibay sa programang OTOP Philippines. Iniulat ni Senador Mark Villar, tagapangulo ng Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, ang mga highlight ng pinagkasundong version ng Senate Bill 1594 at House Bill 1171. Iniyag ni Villar na ilan sa mga probisyon ay dinagdag sa bagong version ay ang pagbabalangkas na isang pambansang OTOP Strategic Development Plan at ang pagtatakda ng mga pamantayan sa kwalifikasyon
impormasyon para sa mga auto products na naayon sa mga elemento ng kultura, community resources, connection, creativity at competitive advantage. Ang programang ito anya ay ilalagay ang bansa sa international stage na nagpapakita ng magkakaibang hani ng mga dekalidad na produkto na inaalok ng mga bayan at munisipalidad. The versions of this legislation passed by the Senate and the House of Representatives working separately are in unison to institutionalize the One Town, One Product program of the Department of Trade and Industry. The reason behind the OTOP program is to support and empower local industries, particularly in rural areas, and create jobs and income opportunities for the people. By developing and promoting local products, the OTOP program encourages entrepreneurship and helps boost economic growth in the country. In the Bicameral Conference Committee report, both parties agreed to adopt the Senate version as a working draft, noting that both bills have numerous common provisions and minor differences. Samantala, ang auto program tulad na ipinaliwanag ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda ay dapat na isama ang product development bilang pangunahing instrumento na tutulong para sa mga benepisyaryo at tutugunan ang mga puwang sa mga kasanayan sa pagninegosyo through capacity building, set standards at market compliance upang mapanatili ang auto brand bilang marka ng kahusayan sa pag-access sa local at foreign markets. Iminumungkahi din ng panukalang batas na mga auto product ay dapat matugunan ng isang set of criteria na itatatag ng Department of Trade and Industry na magsisilbing lead agency para sa nasabing panukala. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita naman, naniniwala ang nasa 45% ng mga Pilipino na gaganda ang kalidad ng kanilang buhay sa susunod na 12 buwan batay sa pinakabagong survey ng Social Weather Station. Ang nasabing survey ay isinagawa noong Marso 26 hanggang 29 ng taong kasalukuyan. Nasa 1,200 respondent naman ang naging bahagi ng nasabing survey. Lumalabas din sa nasabing survey na 42% ng mga Pinoy ang naniniwalang hindi magbabago ang kanilang buhay habang 6% ang naniniwalang lalo pang maghihirap ang kanilang pamumuhay. Samantala, 11% ng mga natanong na respondent ay hindi na nagbigay pa ng mga kasagutan. Ayon sa SWS, ang net personal optimism o ang pagiging positibo ng bawat Pilipino ay nasa positive 38 na itinuturing ng napakataas o very high. Gayunpaman, mas mababa pa rin ito kumpara sa net personal optimism noong Disyembre ng 2022 kung saan umabot ito sa positive 44. Itinuturing ito ng SWS na excellent. Lumalabas din sa isinagawang survey na 29% ng mga adult Filipinos ang nagsabi na ang kalidad ng kanilang buhay ay mas maganda kumpara sa nakalipas na 12 buwan. 25% naman sa mga adult Filipinos ang nagsabing bumaba ang kalidad habang 46% ang nagsabing walang pinagbago ang kanilang buhay. Samantala doon po sa lalawigan, 2 barangay sa Cebu ang nakaranas ng pagguho ng lupa ng dahil sa pag-ulan na dulot ng bagyong Betty. Isa ang naitalang patay matapos madala ng malakas na baha habang nag-iigib ng tubig. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Cebu. Nilikas ang 3 pamilya matapos ang 2 magkahiwalay na pagguho ng lupa sa 2 bulubunduking barangay sa Cebu City kahapon. Sinabi ni Harold Alcontin, ang pinuno ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, na nangyari ang 2 magkahiwalay na landslide bandang alas 3 ng hapon. Kung saan ang landslide sa sitio Cambilog sa Barangay Guba nangyari alas 2:42 ng hapon, habang sa sitio Tabok sa Barangay Pitos dakong alas 2:52 ng hapon. Dagdag pa ni Alcontina na ang mga lugar na ito ay prone sa pagguho ng lupa. Pansamantalang inilikas ang mga apektadong pamilya sa kani-kanilang kamag-anak. Sa ngayon, ang mga lugar ay kinokordon at sinusubaybayan na ng Quick Response Team. Sa kabilang banda, natagpo ang patay ang isang 49 anyos na lalaking person with disabilities matapos tangayin ng baha sa sitio Tabay, Barangay Adlaon, Cebu. Kinilala ang
biktima na si Roberto Codilla Buntoyan. Ayon sa pamangkin nito na si Jerome Buntoyan, huli nilang nakita ang kanyang tiyuhin pasado alas 6 ng umaga kung saan nag-iigib ito ng tubig sa balon na nasa gilid ng ilog. At ilang oras lang bumuhos ang malakas na ulan. Naalarma ang pamilya nito ng dakong hapon at di pa rin nila nakikita ang biktima. Kung kaya't hinanap nila ito sa lugar kung saan huling nakita. Ngunit ang tsinelas na lang nito ang nasa gilid ng balon. Laking gulat na lang ng pamilya matapos nag-viral ang post ng isang concerned citizen dakong alas 5 ng hapon na may nakita silang bangkay na lumulutang sa ilog ng lungsod ng Compostela, Cebu, 24 na kilometro ang layo mula sa kanilang barangay. Nang kanilang makita ang mga larawan, kanilang kinumpirma na ito ang kanilang tiyuhin. 5 ng hapon, yan ko nalaman na wala yung iyo ko. Dala siya ng malaki na baha. Sana mabigyan to ng pansin ng gobyerno na kahit alternative lang na footbridge, sana maaksyonan agad nila ito. Ating napakinggan si Jerome Buntoyan, ang pamangkin ng biktima. Mula rito sa lungsod at probinsya ng Cebu, Bombo Jeremy Balingad para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras kapuluan, 18 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Samantala naman tayo ng iba pang balita sa labas ng ating himpilan. Itong biyahe ng Alabang to Calamba ipinapahinto ng Philippine National Railways. Itong construction naman ng North-South Commuter Railways bibigyang daan. May pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Simula July 2, ihihinto muna ng Philippine National Railways ang biyahe ng Alabang to Calamba route para masimulan ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway System. Ayon kay Transportation Undersecretary for Railways Cesar Chavez, 2 biyahe ang maaapektuhan ng pansamantalang pagtigil ng naturang ruta. Ito anya ang 4:38 AM trip at 7:56 PM trip kung saan aabot ng 467 na pasahero ang bumabiyahe kada araw. Sinabi pa ni Yusek Chavez na itatayo ang elevated double track at electrified train system sa ibabaw ng existing Philippine National Railway tracks na magpapabilis ng konstruksyon ng North-South Commuter Railway System. ISA protected. Itong proseso po ito ay ginawa ko namin several months. Last year, 2 years ago, nakipag-usap na kami sa mga local government units. Ngayon, nakipag-usap na kami sa mga local government units na aabutin na tayo ng 5 taon. At after 5 years, makakakita tayo ng mas magandang rail system, elevated, ibig sabihin hindi na babahain. Idinagdag pa ni Yusek Chavez na ang Alabang to Calamba train service ay pansamantalang suspendihin para magbigay daan sa isang modernong train service na mas mabilis at ligtas na makapagsasakay ng mas maraming pasahero tungo sa mas maraming lugar. Aabutin na niya ng 5 taon ang konstruksyon at tiniyak ni Chavez na pagkatapos ng 5 taon ay magkakaroon ng mas magandang rail system, elevated at hindi na babahain. Inaasahan na makukumpleto ang konstruksyon ng 147.26 kilometers na railway project sa taong 2029 na magkokonekta sa Clark, Pampanga at lungsod ng Calamba sa Laguna. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa gawa ng technical discussion ng Department of Social Welfare and Development at World Bank upang higit na mapahusay ang patuloy na pagpapatupad ng Beneficiary First Social Protection Project sa DSWD Central Office sa Quezon City. Sa wrap-up session na dinaluhan ni na Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at World Bank Country Director Jam Diop ay natugunan ang mga findings and agreements sa katatapos lamang na midterm review mission ng Beneficiary First Social Protection Project. Ayon sa isang pahayag ng naturang ahensya, kabilang sa mga mahalagang issue na tinalakay ay ang pag-isikap ng Department of Social Welfare and Development sa digital transformation, standardization ng sistema ng pag-target para sa mga social protection programs at pag-iisa ng benepisyo ng mga database ng mga beneficiaryo sa PhilSys integration. Habang ang proyekto ay nagalayon na dagdagan ang bilang
ng mga individual na na-verify ng PhilSys na nakalista sa pinag-isang database ng mga beneficiaries. Nanindigan si Gatchalian na walang ipagkakait sa mga beneficiaryo na hindi nakarehistro sa PhilSys. Bahagi ng mga pangunahing tampok na proyekto ay upang makamit ang digital data governance at digital payments kasama ang transactional accounts para sa mga beneficiaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino program. Una lang pinasalamatan ni Gatchalian ang World Bank sa patuloy na suporta nito sa pagtupad sa mandato ng ahensya na mapabuti ang paghatid ng social protection sa ating bansa. Samantala, nagkabisa na ang Regional Comprehensive Economic Partnership sa Pilipinas. Mahigit 2 taon mula nang tapusin ng mga kalahok na bansa ang Free Trade Deal noong Nobyembre 2022. Hinimok ng Department of Trade and Industry ang nangungunang ahensya ng bansa sa panahon ng Regional Comprehensive Economic Partnership negotiations ang mga negosyo sa Pilipinas na sulitin ang bagong Free Trade Agreement ng bansa. Sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual, ito ay may malaking pangako sa bansa sa mga tuntunin ng pagpapalawak ng kalakalan sa mga kasosyo sa Regional Comprehensive Economic Partnership. Aniya, magiging aktibo ang kanyang tanggapan sa pag-promote sa Philippine-based enterprises, partikular na sa small and medium enterprises. Dagdag dito, pahihintulutan din ng Regional Comprehensive Economic Partnership ang mga Filipino small and medium enterprises na maisama sa pandaigdigang value chain at makipagkalakalan sa 14 na iba pang bansa na mas mababa o zero tariff rates. Nagkabisa ang Regional Comprehensive Economic Partnership sa bansa 60 na araw mula nang ideposito ng gobyerno ng Pilipinas ang instrumento ng ratifikasyon sa ASEAN Secretary General noong Abril 3. Kaugnay niyan, ang Pilipinas ang huling bansa sa 15 miyembro ng Regional Comprehensive Economic Partnership na nagpapatupad ng FTA sa gitna ng mga alalahanin, partikular sa ipinalabas na sektor ng agrikultura. Nauna rito, binigyan diin ni Pascual na hindi hahantong sa pagdagsa ng mga imported agricultural products ang Regional Comprehensive Economic Partnership. Samantala, nanatili pa rin ang presensya ng mga fixers. Ito ang binigyang diin na bagong Land Transportation Office Chief Hector Villacorta. Sa unang araw kasi ng kanyang pag-upo ay nag-ikot ito sa kanilang block sa East Avenue at lumalabas umano na sa kanyang initial statement o assessment na nanatili ang presensya ng mga fixers sa mga bangketa kung saan nasa 2,000 pesos ang singilan para sa mas mabilis na pagpoproseso ng mga dokumento. Binigyan diin ng opisyal na iligal ang nasabing modus. Ang presensya ng mga fixers ay nasa likod paanya ng mga loudspeakers na nagasabing huwag tangkilikin ang mga fixers. Pagkatiyak ng opisyal, nakakausapin niya ang frontliners ng kanilang tanggapan at ipagdidiinan muli ang kanilang kampanya kontra korupsyon. Samantala, tiniyak ng National Economic Development Authority ang pagtugon sa mga problema sa sektor ng paggawa at industriya sa bansa. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, kabilang sa kanilang plano bilang tugon dito ay ang paghahanay sa education system sa pangangailangan ng pribadong sektor. Ayon sa kalihim na ang kasalukuyang problema sa mismatch sa pagitan ng pangangailangan ng mga industriya at sa mga skills ng mga manggagawa ay dahil na rin sa edukasyon at training ng mga manggagawa. Kabilang sa mga ginagawang konkretong solusyon dito aniya ay ang pagpapabuti sa akses sa oportunidad sa pamamagitan ng apprenticeship kasama na ang technical and vocational education and training programs. Ani Balisacan, malaki rin ang maitutulong ng aktibong kolaborasyon sa pribadong sektor at industry association para masuportahan ang mga manggagawa sa kanilang edukasyon at pagkakaroon ng tama at akmang skills pagpasok sa trabaho. Samantala, abot na sa mahigit 9 million pesos na halaga ng tulong ang naipaabot ng gobyerno para sa mga biktima ng Bagyong Betty ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa pinakahuling disaster bulletin ng naturang ahensya, nasa kabuang 9,747,456 pesos na halaga na ng assistance ang naipadala ng pamahalaan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas
Visayas at Cordillera Administrative Region para sa mga pamilyang apektado ng nasabing bagyo. Ang natulang halaga ay ginamit para sa food and non-food items, kabilang na ang mga butane canister, hygiene kits, laminated sacks, modular tents, portable stoves at gayon din ang sleeping kits at marami pang iba. Bukod dito ay sinabi rin ng ahensya na 21,586 na pamilya na o katumbas ng 77,801 na individual ang naninirahan sa nasa 294 na mga barangay sa naturang rehiyon ang mga naapektuhan ng bagyo. Sa mga bilang na ito, nasa 687 na mga pamilya o may katumbas na 2,187 na mga individual ang nasa 42 evacuation centers, habang ang natitira naman ay pansamantalang nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak at kaibigan o nakauwi na sa kanilang mga tahanan. Samantala sa ngayon, sinusuri ng ahensya ang ulat ng isa sa mga nasawi sa mga Cordillera Region. May kabuuan ito na 86 na bahay ang naiulat naman na nasira sa Ilocos Region, Central Luzon, Western Visayas at Cordillera Administrative Region, habang 78 dito ay partially damaged ng mga bahay at wala naman ang totally damaged. Ibang balita naman, naglabas ang Bureau of Internal Revenue ng bagong circular para tugunan ang mga alalahanin tungkol sa validity ng Taxpayer Identification Number Cards at Certificate of Registration. Ayon sa Revenue Memorandum Circular No. 532/2023, ang mga lumang yellow-orange na TIN cards ay hindi na inisyu ng BIR simula noong July 26, 2021. Ang mga ito ay pinalitan ng berdeng TIN card o BIR Form No. 1931. Gayunpaman, ang mga lumang TIN card ay may bisa pa rin at hindi mawawala ng bisa, kaya hindi na kinakailang palitan ng mga taxpayer. Simula ng July 26, 2021, maaaring mag-apply ang mga individual taxpayers para sa bagong berdeng TIN card sa mga sumusunod na sitwasyon. Kung nakakuha na sila ng TIN sa unang pagkakataon, ina-update ang pangalan ng babaeng may asawa, pinapalitan ang nakarehistong address o pinapalitan ang nawala, nasira ang TIN card. Dapat personal na isumite ng mga taxpayers ang kanilang kahilingan para sa isang TIN card sa Revenue District Office kung saan sila nakarehistro. Una rito, upang mag-apply para sa isang TIN card, ang mga taxpayer ay kailangang magsumite ng isang kumpletong BIR Form number 1905, isang 1x1 valid ID o ID picture na ididikit sa TIN card. Bombo International News. Nadagdagan pa ang bilang ng mga individual na nasasawi sa bansang Cameroon sa bahagi ng Central Africa. Ito ay matapos na muling makapagtala ng dagdag na 26 na pagkasawi ang nasabing bansa nitong nakalipas sa 2 linggo. Ayon sa isang Health Ministry official, ang karagdagang bilang na ito ay magdadala sa kabuang 426 overall death toll sa naturang bansa. Sinabi ng World Health Organization na noong Oktubre ng taong 2021, unang ideklara ang cholera outbreak sa Cameroon, habang naitala ang pagdami ng mga kaso nito noong huling bahagi ng buwan ng Marso ng taong kasalukuyan. Sa isang pahayag ay sinabi ni Ministry official Linda Esso na mula noon ay umabot na sa 1,868 ang bilang ng mga kumpirmadong kaso ng nasabing sakit sa Cameroon. Ang sakit na cholera ay mula sa pagkain o pag-inom ng kontaminadong pagkain at tubig na maaaring magsanhi ng acute diarrhea, pagsusuka, panghihina at maaaring magmitsa ng buhay ng isang individual kung hindi po ito maaagapan. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, makibalita tayo dyan sa Star FM Bacolod. Itong wheelchair racer na si Gerald Mangliwan hindi magpapakumpiyansa sa laban nito sa 12 ASEAN para sa Games sa Cambodia. May pag-uulat ang Bombo Star FM Bacolod. Tuloy ang drive ni Philippine wheelchair racer Gerald Mangliwan sa 12th ASEAN Para Games na magsisimula sa June 3 hanggang 9 sa Phnom Penh, Cambodia, kung saan patuloy ang paghahanda nito upang makapag-break ng bagong record sa 2 events na lalaukan ang 200-meter race at 400-meter race at posibilidad na pwede pang madagdagan ang events nito. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay wheelchair racer Gerald Mangliwan, nakasalukuyang nasa Cambodia para sa laro, ay handa na itong sumabak ngayon sa ASEAN Games. Hindi naman siya ganun kaano. So, specify lang po namin kung ano yung mga kailangan namin i-adjust o ano kailangan namin gawin para yung mga flaws ng aming mga laro is
magawan po namin ng magandang preparation. Kailangan pa rin natin yun eh. Feel mo pa rin yung kinakabahan ka, yung excited ka dun sa kasi isa sa mga para magkaroon ka ng drive para i-push mo yung sarili mo. Kumbaga sabi hungry for more eh. Kumbaga every opportunity na pupunta naman, dumadating naman po sa akin is I always give my best. Si Mang Liwan ay marami pang nalaukang laro na nakaschedule ngayong taon. Ito ay ang Asian Games sa Oktubre at ang The International Wheelchair and Amputee Sports or IWAS World Games sa Thailand sa Desyembre at susubukan mag-qualify sa susunod na taon sa Paralympics sa Paris, France. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! NBA updates naman tayo mga kabombo at mga Star Nation. Mistulang naging madali ang lamang para sa Denver Nuggets na iuwi ang unang panalo laban sa Miami Heat sa unang banggaan ng dalawa sa NBA Finals 2023. Sa unang quarter pa lamang kasi ay agad nang lumamang ang Nuggets ng 9 points. Nadagdagan pa ito ng naging 17 points sa pagtatapos ng second quarter dahil na rin sa scoring run ng Nuggets. Pagpasok ng second half, tinangka ng Miami Heat na habulin ng Nuggets, ngunit lalo lamang lumamang ang Denver at umabot pa sa 21 points. Hindi pa rin nawala ng pag-asa ang Miami sa fourth quarter at pinilit magbuhos ng puntos sa pamamagitan ng 30 big points kontra sa 20 points lamang na naipasok ng Denver. Gayunpaman, hindi pa rin ito naging sapat upang mahabol nila ang Nuggets dahil na rin sa malaking kalamangan. Nanguna pa rin sa naging panalo ng Denver si Nikola Jokic sa kanyang 27 points, 10 rebounds, 14 assists, triple-double performance habang nag-ambag naman ng 26 points, 10 assists, double-double si Jamal Murray. Sa naging panalo ng Denver, 5 players nito ang nag-ambag ng double-digit score. Sa panig ng Miami Heat, nalimitahan lamang ang kanilang star na si Jimmy Butler at 13.7 rebounds performance. Nagbuhos naman ng 26 points at 13 rebounds double-double si Bam Adebayo, ngunit hindi pa rin naging sapat. Gaganapin naman sa araw ng Lunes, June 2, ang Game 2 sa pagitan ng dalawa sa home court pa rin ng Nuggets. Ito ay magisimula alas 8 ng umaga, oras yan dito sa Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Na sining nga las 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Hunyo 2, tuig 2023. Sa gihapon ini mo alagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapauna kag dalakuan nga mga balita. Iloilo City Councilor Plaridel Nava gin question ang common sense ni Iloilo City Councilor Rex Arabia. Sa dugang pa nga mga balita, resolution para iya sa pagpatigayon sa Senate inquiry para sa kontrobersyal nga ungka flyover, personal nga gin-handover sa Senado sa mga katapos ang Sangguniang Bayan sa Banwasang Pavia. Ang ungka flyover nga sadto ginabaha tagsa ka magtupang mamunog sining ulan, danaw-danaw na lang kuno subong. Rain gauges ginumpisahan na panagtag sa Iloilo Provincial Government sa mga kabanwahanan subong adlaw. Latayan sa ginakayo nga esplanade sa Magsaysay Lapas ginatudlo rason sa pagbaha sa lugar kag mga kaiping nga kabarangayan. Ang Department of Information Communications Technology nagapatigayon karon sa aton sini nga mga kabombo sa National Information and Communication na month. Istoryan tani karon mga dalakuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Naka first blood na ang Denver Nuggets sa batok karon iya sa Miami Heat. Ginatambakan ang Miami Heat sa aton sini nga mga kabombo.
makabawi pa ihan ang kampiyon sa Eastern Conference Finals. Batok sa kampiyon naman iya kag number 1 seeded team sa bahin sa Eastern Conference Finals. Ginapayag sa pila ka mga sports analyst diri karon nga kulang sa tawo ang Miami Heat. Ang iban sini nagapalabot man sa ila sini nga pagkadismaya kay daw hindi gikuno kasarang ang Miami Heat. Pero pila pa diri sa mga sports or NBA enthusiasts nagapahayag nga kung lang tawon nimo may mga championship finals experience na mga players ang Miami Heat. Ikumparar nimo sa mga bataon kagway pa sang finals experience nga players ang Denver Nuggets kag makabigman ini banwa nga isa ka faktor. Ibaloon naton ini karon sa dugang pa nga mga pagbalita diri man sa Bumbuhanay sa Udo. Ano nagadalom na gid man bala ang bad blood sa tunga sang duha ka mga konsihal nanday Councilor Plaridel Nava kag Councilor Rexa Sarabia. Kumadomdoman ang ulihi sini sa aton niya makabumbo ginatukso ni Kagawad Plaridel Nava si Kagawad Rex Sarabia nga nagayuhom kuno samtang ini siya nagaplastar sang iya sini nga pagpahayag man natuhoy sa pag-inhibit sang City Council nga magusisa sa iya sini nga reklamo. Ambal sang Kagawad, siya hindi ka magkuro kadlaw, siya permi ka lang kakadlaw, ay ka pa na manton sa nakaligad to. Diri kagaging question ni Kagawad Plaridel Nava ang common sense ni Kagawad Rex Sarabia. Yari ang follow-up report kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Jel, sa report, please come in. In question ni Councilor Plaridel Nava ang common sense ni Councilor Rex Sarabia bilang isa kaabogado. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Plaridel Nava, Bombo Cham, iyang ipahayag nga ukon iyaging question ang nanging depensa sang komitiba ni Councilor Sarabia nga agin inhibit sang Blue Ribbon Committee sini ang complaint bangod nagapati nga mangin posible pa ma-reconcile ang duha ka mga parties o kung ining tagreklamo kag ang ginreklamo. So no kay Councilor Nava, tama ka imposible nga mag-ayuhay pa ang unang asawa sa ikaduhang asawa kag tido wala man nag-exist sa susyudad naton Bombo Cham. So no kay Councilor Nava, ang amo sini nga setup base man sa nangin defense sang komitiba ni Councilor Rex Sarabia nga ti recommendation sila isa sa mga rason kuno nga wala man o kung ginapasa na lang sa ombudsman ang kaso kay ti nagapati pa sila sadto nga posible pa kuno nga mag-ayuhay and the reason why nga tiluging nag-hearing pa kadamo pa sang proseso nga ginhimo sang komitiba agod nga maimbestigaran ang kaso kung tani. Paathag sang konsihal common sense ako na ang common sense kung tani bilang abogado bag-o naghambal nga base pwede pa ma-reconcile ang duha ka kampo ang tiging gamit kung tani isang konsihal. Namutikan man ni Councilor Nava nga bisan isa lang kuno si Councilor Rex Sarabia nagakadlaw inisa kagati lumadugay naman kuno ini ginahimo sang konsihal suno kay Councilor Nava nga ti ang iyabla nga gesture ngando nagapangyamuhat Bombo Cham. And so far, dugang diri ni Councilor Nava nga tinutuyo gid nila ipakakas ang kapitan o kung ining ginareklamo nila sa which is amo ining si punong barangay Marites Nava kaga tiidog na tanuhan pagid nila nga if ever nga ang iya bala Pilyedo nga Nava ipakakas ini siya sa Comelec once nga magpadalagan ini siya liwat Bombo Cham. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Paano mag-reconcile ang asawa kag Krida? Sa susunod naton nakabati ka mo nga ang asawa kang Krida ayuhay kag updanay migahay? How could that be? No? Ti abogado siya, dapat common sense lang. It will never be possible because even during the lifetime of my father, buhay pang amay ko, away na nadaya. Gamo na nadaya. Much more na patay ng amay ko, may kinbilin pang propiedad. Di sa buong propiedad sa Gimaras. Paano niyang kuno na? Kay ang mistress niya is not allowed to inherit from a deceased person.
Especially if that this person is married man, kag may family. So sa amon pamilya, we will fight this out. Kasi isang buwis papa, si mama is very isolated. No? She suffered a lot. Ang homewrecker nga si Marites, she did not consider the fact nga for so long a time, may nagsuffer ng Iloy namon. Kag wala kami tingog sa pamilya. We could not condemn our father. We could not tell him what he should do. Iti iya decision. Di kami kimpuno kaya amay siya. So buong wala na siya, there's no more reason na we should not protect our parent, our mother. So that's why we are fighting each other. We were hoping that the City Council would give us justice. It turned out, kintalawit pa sila mag-resolve. Kulbaan pa sila mag-resolve. And I do not know kung sino nagmando sa ila nga para amon sini. Kag when she runs again this time, we will ask the COMELEC to prohibit her from using NABA because she is illegitimate na spouse. Di siya kasado legally sa akong amay. Kita nyo man kung kaseryoso to kasi gisaya kadlaw. Ikaw kabalo kung normal na kay Rex kung buta. Kung anong diferensya siya nga gayom siya, isa lang siya. Ikaw kabalo kung hindi man kaladawan na ginambal ko. Tani kung comedy ginambal ko, ti kadlaw siya. Kung nang seryoso, we are talking about my mother who is asking for justice. Ti tani di seryoso niya. Pila na sa ginambalan. Amo man gyapon. At least na-accept kong yung apology. No? Basta hindi yung makontrol bala. Siya kabalo kung ano ang seryoso, anong kaladlawan. Kung kita ko gigakadlaw siya, yung siya. Ang gesture ko na ever since, amugid man na. Kasi sa korte, kung sa gaskwila pa lang sa kuno sa una, amunagin man na kuno do yamuhat, nga gesture bala. Tika, pabalo na gid siya nga may precedence na kami, kag na-settle na kami sa council nga no unnecessary gesture should be made during the discussion. Let's show respect and candor with each other. Ang iya why gid yung kakuha? Siguro do inhirit na sa lawas niya bala. Kung nanisong sana siya kadlaw siya. Bako do wala man ko gapadyok, di kadlaw din siya man. So wala man gito dako ng issue except nga tiklanan mo na sila permi i-call ang attention nila. Kung hindi, maliwat-liwat naman ha. Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton si Councilor Taradel Nava regarding diri sa iyang tito pagkwestiyon sa baki ni Councilor Rex Sarabia sa mga ginapang ubra niya siningkag at the same time ti pagkadlaw niya nga ag-isahanon ng permi bombot siyam. Ti anong payag diri ni Councilor Rex Sarabia? Anong iya sini nga statement na pagwa siya di isang statement bombo Angel kay ti gusto naton may babatian mo right from the horse's mouth or direct from the horse's mouth kung ang interpretasyon lang yan ni Kagawad Plaridel na baton sini nga lantawon diri ti kung ano man dang iya sini iya nga pagbasa amo lang na pero ti may dipinsa bala diri si Councilor Rex Sarabia bombo Angel. So for the last time, bombot siya, mga ti motong sa City Council, naghambal siya nga wala siya nagakadlaw, pero iya nga, parang stress response na kuno ini ang pagkagat sang dila. Hindi ni sang pagkadlaw, pali ang explanation niya dire, yung gagat niya ang iya dila. Apang ti ilabuto naton ang kampo ni Councilor Rex Sarabia sa dugang statement ni Councilor Nava regarding dire nga ti nagakadlaw lang siya kuno nga isahanon bala bombot siya. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung mag-amo sini Banwa, ti may balana na nga daan sa duwa, gamay-gamay lang nga singkianay, tagsa-tagsa sini nila, may lain nga interpretasyon. Malabot niya sa punto karon niya sa tagsa ka magpatigayon sang sesyon base kung mausik na lang aton sini nga tsimpo. Imbis kung tani iya nga ihatag nga tsimpo para iya sa pagtalakay, paghusisa sa mga legislative agenda or kung ano man dira iyang mga legislation sang City Council, maigo na lang ni karon iya sa bantayanay kung anong mga gesture, kung ano ang initial reaction sang tagsa ka mga konsyal. So, but silingon, why karon niya sang peace of mind or why sang kalinungan sa konsiho dira?
kung wala iya sang proper decorum or eksakto sini nga pinamatasan ang aton sini nga mga konsyales. May konsihal nga Tarso, may konsihal nga Lango-Lango, may konsihal nga nagaprang lalapaw ang isog. So on and so forth. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya piece of advice sa mga konsihal naton, kung ano man iyang batasan ninyo bilang isa ka individual, ibilin nyo na sa inyo balay. Kandaduhin nyo to sa inyo baol. Putsa ninyo sa mga plastik. Or ilubong ninyo inang mga pinamatasan nyo kay hindi na makabulig sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Hindi na namon kinahanglan hilabi pa kung ara kamo dira sa session hall. Ang aton sinikinahanglan sa aton nga mga kabumbo nga ang pagfunksyon sa eksakto sa aton sinima konsihal, pagpasar sa mga ordinansa nga makahatag sang kayuhan sa mga pumuluyo. Hindi kay fiestahan sa mga pumuluyo nga kung ano naman ang magkalinabo nga do matapungulay, do mabuyayaway, insultuhanay, tawganay sang pangalan, so on and so forth. Kay wala na dira sang return of investment ang mga taxpayer. Why na sang hustisya kung mausik lamang ang tsimpo nga gintalana sa isa ka regular session kay man may matulupangda naman ang isa ka konsihal nga do na insulto siya nagikan sa kaupod niya nga konsihal. Mas manami siguro dira kung magmando si Vice Mayor Ganzon. Total nakapagwa naman and abot ko nakapagwa gid man sa memorandum of last warning. Gindagdagan ang tanan nga konsihal para wala kuno sa may gina-single out. Mas maayo siguro kaga Vice Mayor Ganzon, sir, ining mga pinalidad bala nga ginapatuman sa sulod sang akademya, just like Philippine National Police Academy, Philippine Military Academy, now Philippine Maritime Military Academy, no na tawag sila dira. Now, nga kon ang mag-classmate nagainaway sa aton sini nga mga kabombo, tibutang naton abi sa bilog sini nga simana or bilog sini iya nga bulan. Ang pina sina sa ila banwa, magkaundungan sila. Isa lang kakubiertos, gamiton nila. Magpaligo, dungan man sila. No? Isa lang kahabon, isa ka syampong, ila sinigamiton. Magpanipilyo sila. Isa lang ka toothbrush ang gamiton. For the whole month. Tiya mo guro na ang angay, nga ipapanaog dira nga mando, ni Vice Mayor Ganzon, sa kung sino man ang ilinaway or insultuhanay, maghabuyanay sa mga tinaga, sa aton sinimatag palamati, amo na imo nila. Pwede ay hana. Oh? Kadamo pa sa mga problema diri karon iya sa syudad sa Iloilo nga we cannot afford sang delay bangod gid lamang sa mga walay kapuslanan kagado mambal naton kung kaisati do out of bounds nga mga topiko
nga naga tuhaw sa sulod sa nga City Council. 49 minutos na kaligad sa tak ng alas 12. Sa aton siningang panumbalik ka Banwa, resolution for Senate inquiry para sa kontrobersyal nga ungka flyover personal nga gin-handover dito sa Senado sa mga sangguniang bayan members sa nga Banwa sa nga Pavia kag pagbaha sa may ungka flyover sa may tubang da sa nga mall. Danaw na lang kuno kay nakabuligid ang ginpatukod or gintukod, ginpamtang nga cross drainage. Balikan nato nini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan indi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa mga petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs ay ga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 4 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your summer mga kabombo. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o konlik sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kunang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imot ng kugo o kun liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukuan. Pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes ukon Bukidnon. Enjoy your summer mga kabombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon.
Check karon naton ang linya karon ni Sangguniang Bayan member Pita Trimañez kasunod sang pag-handover sini no sang Sangguniang Bayan member sang resolution nga nagapanawagan karon iya nga magpanigayon sang Senate Legislative Inquiry no tuhoy sa kontrobersyal nga ungka flyover 680 million pesos nga ungka flyover kag hibalon man naton mga musta kita later on no kay SBP Trimañez dira sa may ungka flyover man kay sang nagligad sini nga mga binulan kung magbubo ang ulan dira gadalo man ang tubig pero lately bangod kuno sa cross drainage gagin butang dira nahaga na ang pagbaba way na kuno pagbaba danaw na lang. I-check naton ang linya sa Silimantinyon ni Sangguniang Bayan member Pete Trimañez direkta karon live sa Messenger. Triman sa aton sini iyang pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, Sangguniang Bayan member Pete Trimañez, sir. Kaupo nimo si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, good Bombo Cham. Good afternoon man sa mga nagpalamantik sa mga program sa siningahapon, sir. Unagin naton nga luyag mahibaluan SB, kumusta ang sitwasyon sa area sa ungka flyover nga kung sa diin kung masami magbubo ang ulan or may mamunog sining ulan nagabaha, kumusta na dira karon? Bombo Cham, maayong nga balita kag ginapasalamatan nato ng DPWH Region 6 ang madugay namon nga problema sa pagbaha dira sa approach gate sang flyover diri sa Pabia side nasolbar na. Wala na subong sa madalong nga pagbaha kay nagserbi na sang iyang purpose ang duwa ni ka mga inlet no drainage inlet nga ginobra sang DPWH kung sa diin maka agi ng tubig kag that's why nga thankful kita kay maskin paano wala na sang madalong nga tubig apang may nakita kita nga portion no sa kilid sang dalan kay hindi pa even ang surface so mega gamay lang ang pagdanaw but generally speaking, wala na sa madalong ng pagbaha dira Bombo Cham. All right. So, it's good to know nga naging epektibo kada kabuligid ang cross drainage para nga mahagan-hagan ang pag-antos man dira sa ngaton sini iya nga mga kabombo hilabi pa kun rush hour dunganan sa mamunog sini nga ulan. Dugang man ini nga factor sa pagpugok karon sa dalagan sa trafiko. Now, kadto kita diri SB, I do believe gado sinigid lamang nga may adlaw ikaw nakabalik diri iya sa Iloilo, bangod ba niya ang information ko is so personal nga gin-hand over mo gid ang resolusyon nga ginpasar ninyo sa Sangguniang Bayan nga nagapanawagan sa Senate Inquiry, SB? Yes, sakto na Bombo Cham. Kapasalamat kita sa aton Vice Mayor Biboy Roche kag sa mga kaupod naton nga tigin suportaran nila ang aton nga paglakat actually ma-consider nga the official ni siya nga business trip or official trip sang isa ka Sangguniang Bayan kay aton ginadulong dito sa Senate ang resolusyon nga ginaprubahan kag adoptar sang Sangguniang Bayan sang Pavia. Kung saan diin nag-apilar kita sa aton mga senador nga mapatigayon ng legislative inquiry in legislation na tungod sini sa depektuso nga ungkap flyover kag para matagaan man sang hustisya noong 680 million nga taxpayers money kagamuman this is a fact-finding activity sa Kongreso kung madayon ang ining legislative inquiry. Alright. Now, luyag naton may baluan sa diin gin particularmente gin hand over nyo ang resolution SB? Well, actually, Bombo Cham, upisahan ko sa Monday pa lang sang hapon kag sang Tuesday bilog nga ganon gin padala ni naton through email ang aton nga sulat sa mga 14 ka senador, i-attach ang ating resolution and we're happy because limagit ni sila ang nag-acknowledge kay nagapangay kita sa appointment bala Bombo Cham na makasulod kita sa Senate premises as well as sa Senate building kag limagit ni sa mga senador nato ang nag-acknowledge amo na nga ang insigida sang Tuesday sang gabi nagkuha kita sang ticket para at least aton gid personal man in kag kahapos lang Bombo Cham pagsulod naton kay dito pa lang sa Guardia, dito na aton nga pangalan. So, lima gini ka mga senador ang nagbutang or nag-forward sa atong pangalan dito sa security. May we know kung sanday sino nga mga senador ini SB?
staff, no, ang opisina ni Senator Bato, ni Senator Bongo, ni Senator Bong Revilla, Senator Alan Cayetano, amo ni sila ang nag-forward sa ilang sa aton nga ngalan dito sa Senado. Kasi isa security. Okay. Now, ano ang masunod sini iyang lihok sa sining proseso? Ginanamin ko kung nabato na ba sang talatapan sining 5 ka mga senador, ano ang masunod sini SB kag paano nyo ini mahibaluan nga natalupangda na ini sa mga senador kag willing sila nga hatagan ini sa nagakigo nga pagtamod agud nga maimbestigaran? Bombo Cham, no, sa nambal ko na 14 ni silang ipadala nato sa email and 5 lang ang nag-acknowledge. Apang pagkatuto naton, na-distribute na ng 11 sa 11 out of 14 ka mga senador, kikatuan nato sa Ilapsina, kaginpaton man kita sa ilang mga staff. So 11, isa ka senador, opisina nilang ikatuan naton, and we are positive. Na istorya na naton si Senator Bong Revilla, nga kung din siya ang chairman sa Committee on Public Works. Ginamalan kita ni Senator Bong Revilla nga tunan sa iyang legislative department or staff ang aton nga ginapila nga legislative inquiry kag ginattach man ang aton nga resolution. Kag actually nakibut man gani si Senator Bong Revilla sa ginmention naton nga ang resulta sang third party consultant ako sabihin GC size gate ka poste or pier sa aton nga flyover ang nagausmod kag ginsay taman kay engineer kay Senator Revilla. Aside from nga ginapangitan sa hustisya ang 680 million nga taxpayers money, aton gid ginambal man ang posibleng peligro, no, because kung padayon ning pag-usmod basi kung hindi ni matalupangdan sang DPWH, hindi nila matagaan sa immediate nga solusyon. Basi bala nga in the next 11 months kung the same ang Japon nga pace basi kung magmalapit na sa 4 feet ang pag-usmod sa ning PR 456. Amo to nga doon nakibot si Senator Revilla kag ginambala niya kita nga studyuhan nila maskin naka-recess sila sa Bombo Cham. So, definitely may communication ini nga ipadala sa mga members ng Sangguniang Bayan sa imo abi talatapan pananglitan nga mayara na sang resulta man ang ila sini nga pangusisa kag eventuality basi kung matakol gid man nila kag mapatigayon ining legislative inquiry or Senate legislative inquiry nga ginahingyo ninyo SB? Yes, Bombo Cham, kita sarik makita ni Senator Bato kag sang legislative staff man sa mga nagkalain nga senador nato na istorya nga i-bring up nila sa ilang mga boss, no, para at least mabuligan nila si Senator Bong Revilla sa pag-usisa sila. That's why nga nambal naton, mission accomplished, we deliver the message sa mga pabyanon kag sa mga Ilonggo sa Senado. Kag nagakalipay man kita Bobo Cham, suno man gani kay Congressman Mike Guriseta nga na-refer naman sa committee sa Public Works dito sa Kongreso or sa lower house ang resolution man nga nato, no, kag gin-adoptar man ni Representative Manuel. So kung duwa ni ka kung lower house kag Senate ang magatackle sini sang legislative inquiry, I am sure dito ginaton may baliwan kay this is a fact-finding activity sa Kongreso kung sino ba lang may kapaltan, sino ba lang nagpasugot na mag-usbod ang flyover, sino ba lang nagpabaya sa katungdanan para matagaan sang hustisya ang 680 million. Amo man Bombo Cham nga maputeran ang mga pumuluyo nga nag-aagi dira samtang padayon nag-usmod ang inang flyover. All right. Sige. SB, thank you so much for your time kag sa confirmation sang mga impormasyon man may kantanan karon sa inyo man siningalihok dira sa Ungka flyover. Salamat kid and maayong hapon. Thank you so much Bombo Cham. God bless and keep safe. Deriwavit si Sangguniang Bayan member SB Pete Trimanias sang Banwa iya sang Pavia. So 14 ka mga senador ang ginpadalaan sini sa aton sini nga mga kabombo. So para may 5 na diri nga naghatag sang ila sini iyang atensyon, tiyempo para iya sa nasambit sini karon nga pagpangusisa panawagan sang legislative inquiry. Ang United Filipino Consumers
and the commuters may ginpagwa man diring manifesto. No? Nga kung sa diinti pakamalaot sa United Filipino Consumers and Commuters o kung ining UFCC ang palpak, sini ginaprubahan nga palpak nga disenyo sang ungka flyover nga kung sa diin dismayado diri ang pumuluyo kag nabutang karon sa pag-sufrer, pag-antos sandig sa payag kag manifesto ni UFCC President Rodolfo B. Javillana Jr. Dapat kuno iya pasabton diri ang Bureau of Design sa Department of Public Works and Highways Central Office kag ining United Technology Consolidated Partnership o kon UTCP nga among naghimo sang soil test kag disenyo sa flyover bago pa man ginumpisahan ang konstruksyon. Kadungan sina panawagan diri iya si Javillana sa Kongreso nga magpatigayon sa investigasyon in aid of legislation agod pasabton ang mga responsable sa palpak ka disenyo kay hindi niya langulango kuno banwa ang 680 milyones pesos nga pundo nga gingasto sa kabansang gobyerno. Sa karon ginakinahanglan pa nga magpangita iya sa nga pundo para sa rehabilitasyon. Inugang pagid sila diri nga hindi makatarungan nga maga-sufrer, maga-antos ang mga pumuluyo. Rason nga ti ginapanawagan ang liderato sang Department of Public Works and Highways nga solusyonan ining problema. Madumduman nga ginpayag diri ni based or Iloilo-based structural engineer Nilo Hardelesa nga posible kuno ipaidalom sa rehabilitasyon ang dipiktuso nga ungka flyover kag amo kuno sinibanwa ang mangin solusyon sa pagpugok sa dalagas trapiko sa syudad sang Iloilo padulong sa banwa sang probinsya. Lakip na diri nagabiyahe Santa Barbara Airport sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ang UTCP o kun ining United Technology Consolidated Partnership sa aton sinimatag palamati amo ining ginmanduan sang Department of Public Works and Highways Central Office nga magpatigayon sang soil test. Now, agod nga pasiguraduhon nga eksakto kag nagasunod sa mga kinahanglanon sa disenyo sa flyover nga ginsumiter sang UTCP sa Bureau of Designs kag ginaprobahan man sang Department of Public Works and Highways Central Office kag ipapanahog sa DPWH Region 6 kag amo pagpatigayon sang ginatawag sining bidding sa aton sining mga kabumbo ti isang Setyembre 5 ginbuksan ini ang nasambit karon nga flyover. Pero bangod nga natukiban nga mayara sa nga pag-usmod sa Pier 5 or 345 or 4, 5, and 6 tidrigin sarado naman sa aton sinima kabumbo ang may pinakadalom nga pag-usmod amo iya ang Pier 5 nga may 22.9 inches, Pier 6 nga may 19.21 inches kag Pier 4 nga may 4 inches sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Di nagakadapat gid lamang mayara gid sang accountable sina diri. That is why nga nagapanawagan sang congressional inquiry, Senate inquiry. Kay ti mayo abi bisan pa kung gamay lang nga kantidad sa kwarta or pondo sang gobyerno. Pero we're talking of 680 million pesos. Kagang tinutuyo sinitani nga masolusyonan ang problema sa mga pumuluyo in terms of traffic congestion or traffic congestion, pero sa kabaliskad sinibanwa ti nangin nahalit pa sa aton sinima kabumbo. That is why nga tiluyag manaton nga hatagan gid sa nagakigo karon tulupangod sang Congress or karon kay nakapalabot na ini sa Senate. Mahusisa ini para nga dapat magapadabat ang accountable sa sining nasambitan niya kontrobersiya.
Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 13 minutos na, nakaligad sa takda nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri man sa Bombo Hanay sa udto. Rain gauges ginumpisa na panagtag sa Iloilo Provincial Government sa mga kabanwahanan subong adlaw. Kag ining latayan kuno nga ginakayo sa esplanado sa magsaysay lapas sa muning ginatudlo nga rason sa pagbaha sa lugar kag kaiping nga mga kabarangayan. Detalye sini balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Aircon, nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sa 19 minutos sa kalikad sa takna nga launa, balik sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto. Sa gyapon ka po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Rain gauges kinumpisa na nga panagtag sa Iloilo Provincial Government sa mga kabanwanan subong adlaw. Ining rain gauges niti amo ni ang talaksan sang tubig ulan nga nagatupa sa isa iya ka lugar. Now, ang dugang nga impormasyon with the Bombo Lindsay sa report. Please come in. Ginumpisahan na Bombo Chan, subong lang lamang nga adlaw ang pagpanagtag sa 50 ka mga rain gauges sa mga kabanwahanan sa probinsya ng Iloilo, pinagi ini sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. So ang ining rain gauge, muna siyang pagagamiton sa tagsa sa mga kabanwahanan, agod natin ma-measure ang rainfall amount sa pagtion kung mag-ulan-ulan. So sa pagpakigangot din natin kay Dr. Jerry Buona, ang head ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang ining masobra 50 ka mga rain gauges ginobra ini mismo sa Iloilo Science and Technology University o kung ISATU. So ang ining rain gauges ang capital dari nga or ang pondo nga pain or gin-allot sa Iloilo Provincial Government, nagabalor sa 800,000 pesos. Total na ini siya sa masobra 50 sa mga rain gauges naging panagdag sa may kabanuhanan sa probinsya ng Iloilo. So ining masunod rin kay Dr. Jerry Buona, ang ining rain gauges magabulig ini siya sa tagsa ka mga local government units agud sa ma-monitor ang rain level sa ila tagsa ka mga localities nati wala lamang nagasalig sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. So ang ining rain gauges dapat nati i-install ina siya sa open area nati wala bala sang cover or any obstruction sa rainfall Bombo Cham. So by being able to measure ang ining volume sang ulan, ang local government units naman ma-determine ini nila mas temprano ang ining rainfall kung balati kinahanglan na mag-evacuate ang mga pumuluyo sa isa abi ka local government unit or isa ka banwa or kinahanglan nga mag-suspend gid man sa klase. Kay kung natawan naton ang ginabasehan dari subong actually sa base abi sa Department of Education order ang rainfall warning gid Bombo Cham. So if it's yellow warning, nakadepende or discretion na sa tagsa ka mga local government units to suspend ang klase sa mga kabataan. Pero if napaidalo mang isa ka local government unit sa orange or red rainfall, automatic na ina nga wala sang klase from preschool to senior high school. So ang nagpahayag dari si Dr. Jerry Buona nga hindi tanan actually nga mga local government units dari sa bahin sa province ang may ara sa ila tagsa ka mga rain gauges o sa giti nagadepend pa na sila sa weather forecast or announcement na gikan nga sa pag-asa kagdi kung kay isang daan delay pabalahaw ang magintikang sa local government units if in case ngati sa pag-asa sila nagakuha sang forecast kay ang pag-asa nagagamit sang hindi siya manual bala nga rain gauges Bombo Cham. Rason nga tikon kay isa kung may ara sa power interruption ang pag-transmit sang information ma-delay ka tama. So ang ining rain gauges sa bahin sa probinsya ng Iloilo manual ina siya. So if wala abi sang power or wala sang kuryente, hindi mabudlayan sa pag-deliver sa message ang mga local government units padulong abi sa ilat na Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer or sa bahin man sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer. So antes naman actually ining distribution
na ginhimo sa PDRMO tagsa ka mga local government unit may ara na yagin designate ka personnel para nga mag-monitor sa rain gauge kag tigin pa idalom ina sila sa training sa upod ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung paano ni gamito ng ining instrument kag paano ma-measure ang ang ining rainfall using lang gid lamang sa meter stick. So gin-clarify diri ni Dr. Jari Biona nga ang ining rain gauge why saya nagakinahanglan nga i-install sa fixed place bangod natin kinahanglan lamang diri for rainy season lang gid ang rain gauges. Una naman actually nga ginpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. na pinaagi sa sining manual rain gauge ang operator mahimo yun nga ma-relay ang information to their local government pinaagi sa radio kung naka-experience siya abi sa babaw bukid sang mabasog yang pag-ulan sa nasambit na lugar. So actually sa nasaling ko na ang Pag-asa may ara sa existing equipment ugaling kay scientific ato kag high technology equipment. So kung kaisa ang ining technology nga ginagamit sa Pag-asa wala gawa nagagana if in case nga may ara sang bagyo o kung may ara sang power interruption. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Jerry Biona. Rainfall and then out of that may threshold sila after 1 hour 2 hours dira lantawon nila kung may 1.5 to 7 millimeters dira nga matipon, it means nga ang ila classification sang ulan sa ila heavy and then mag 15 karon to 30 ang number of ang volume ang matipon nga tubig sa aton rain gauge, no, it means nga mangin intense ina siya and then kon 30 and above and more mangin torrential, so it means out of that nga matipon, out of that ma-determine nila ang exact nga ulan nga nagtupa sa ila kag interpret nila sa threshold dito ma-change ang color mahatag sang interpretation na dayon ang yellow, orange to red and then may mga corresponding kung yellow na siya ang mayor pwede siya makapasuspend sang sang klase sa ilang mga lugar kung orange dira kung red dira kung may nagakinahanglan nga mabakwit sila na sa sina nga level, it means nga may ara gid sila nga actual nga measurement kag actual nila nga data mangin basihan sa ilang action. So out of that sa rain gauge na madamo sang gasulunod-sunod na, it means nga even later on ang sa mga preemptive evacuation, mga preparasyon dira mahimo kay ti ang ato lang nga ginabasihan halin sing una ang warning signal lang sang bagyo, no, sa typhoon lang signal number 1, signal number 2, pero sa subong nagabago, no, nga aside sa typhoon nga kung saan sa maabot ang isa sa pagabasihan naton sa aton nga actions inang o threshold naman ang ang kadamuon sang ulan, no, muna natagaan ni Governor sa Defensor Junior Toto Defensor Junior nga sang emphasis nga i-include naton ang pagdetermine sa aton nga mga actions ang mismo ang kadamuon o kung kadamulon sang galom kag kadamuon sang ulan nga mabubo kay nga magresulta na siya sa pagbaha, magresulta na siya sa mga problema o kung mga damages dira. So it means nga inang mapunggan niya o kung iyang balabagan ang pagtabok o kung ang ginatawag nga commerce o kung ang economic activities naton. So out of that, makaubra na dayon sa mga actions. So ini siya tagaan ang tanan-tanan nga kabanwahanan, one basis ang ilang rainfall advisory. Pero siguro sa ibang mga banwa kasubong sa Kalinog, Lambunaw, mga Maasin, Haniway, no, ang Leon nga mga areas tagduha sa ila kay ti ina sila may mga kasubaan, so mangin basis naman ina, no, so it means nga kung may reader kita sila dito nga i-assign ang kabanwahanan, no, ma-report na siya, provided na siya naton sang cellphone later on asa sang iya sang sang handheld radios. So ma-report sa banwa kung anong iyan na nabasa, ang banwa mismo ka-take action. If ever there is a need for augmentation, ma-report diri sa situational report sa kabanwahanan, ma-report diri sa probinsya kung ano ang aton nga mabulig. Kung hindi naton masarangan, ma-report kita sa region, sa national, pero at least no may ara gid sila nga basis gid nga actual. Kay kung basihan naton ang sa Pag-asa ang sa radar nga na, ang Doppler radar system nga na malapad na siya katama. So it means nga specific ma-experiensyahan kag nabalaan nyo man, naobserbaran ninyo nga bisan maghambal ang Pag-asa nga orange, yellow o kon red dira, no, pero dito lang na sa ibang nga lugar, sa iba niya nga lugar waay o kon may ara man sa ilang nga ginbutang sina nga alert system nga sa waay nila mabutang but in
in actuality dito ya sa kabanuhanan sige ang inulan ti ano karon ang basis. So out of that no isa sini nga atong magabasihan ang DepEd Memorandum Order number 37 ang gin-issue ni DepEd Secretary Sara Duterte. So it means nga amo na siya ang aton nga Secretary Duterte. So it means nga amo na siya atong pagabasihan nga dira sa naubos nga bahin sa na Roman numeral number 4 no sa items ang parte sa flood ang parte da karon sa yellow nga sa diin dira magasulod ng discretion sang local chief executive nga i-suspend ya bala o kung i-cancel o kung hindi o kung sigihon ang klase. So kung meron gidjas da saya may basis gid saya nga iya gidjas ang banwa. Okay. Pila ni tanan ka mga re-engages ang planong ihatag, boss? Inang 50 no as I said tanan nga kabanuhanan may ara gid parang ang gwa sinabumbulensi way bala sang ano ni sang siling ay daw mabuno ka be suspend to be ay daw hindi man purti kon ara da karon nagapagbundak sang ulan butang na siya no dira sukaton makita da karon ang actual nga figure o sa sulod sang isa ka oras 15 millimeters ano iya threshold ano iya classification it means nga may sugod kasunod-sunod na kung ano ang iya interpretation kag ara na dira ibutang ko na dira sa aton nga mga brochures kung anong ila mangin actions. Nabatian Sa po diin ni Bombolins kinhimo ang head sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. So pinaagi sa sining manowar engaged ang operator i-relay lang yung information sa ilatag sa mga local government. Pinaagi sa radio kung may aras ang mamunog nga pag-ulan sa amuyang area Bombocham. So hindi niya kinahanglan no sang elektrisidad, sa kuryente, hindi man kinahanglan sa signal kay manual ini siya Bombocham. Sa din ini ginhimo Bombolins? I'm sorry Bombocham no. Sa din ginhimo? Iyan ni siya ka ISATU, Iloilo Science and Technology University. Sila ni ang Bombocham, sila ni ang nag-obra sa masobra 50 ka mga rain gauges which is worth 800,000 pesos. Okay. So may dala na ning talaksan daw kasubong sinisang ginapakita sa video nga butang mo ang rain gauge sa isabi ka partikular sining lugar tapos ang operator takso niya na pinagi sa talaksan or meter stick ni sa aton sino Kabombo. Amo na ni dayon ang information nga makuha niya mo ning iya sining nga iga-relay sa local government unit amo sinang sitwasyon. Yes, amo na siya Bombocham. Insagida makuha na dayon nila ang rainfall amount. So kung dara ang rainfall amount, amo na ang pag-relay nila sa ilang local government kung parang if kinahanglan na gid man mag-evacuate or kinahanglan na gid man mag-suspend sa klase. So dara magasalalay Bombocham hindi na sila mag-relay pa no sa sa Pag-asa kahit ikon ka isa nga daan tikon may mga bagyo-bagyo ang technology sa Pag-asa nga ginagamit which is scientific kag high technology. So alang-alang kun ka isa kadi may ara sa mga tower interruption kag kinahanglan sa signal. So pinagi sa niya sa manual rain gauge pilayon nila nga makuha ang impormasyon nga kinahanglan Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo body para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Lindsay body sa imo sining nga follow-up report. So bisan mambal naton nga manual lang ini pero makabig nga tuman ka helpful sa bahin karon sa mga lugar nga paghahatagan sining rain gauge. Una ko na do pila to 50, 52 lang anay. Tapos ang iban sini later on kay hambal ni Doc Jerry Biona sinya hatagan ni ang tanan nga mga kabanuhanan. No, para nga sila mismo sila dira ang makaplastar kag makakita sang datos agod iya nga sandig sa rain gauge kag sandig man sa may brochure ini nga nalakip mo suno kay Doc Jerry ti dira amo ining mangin sa landigan sang mga pronouncement nila sa palaabuton. 32 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check na naton this time si Bombo Peter Jan Bayaska. Ining latayan nga ginakayo nga esplanade sa Magsaysay Lapas ginatudlo nga rason sa pagbaha di raw sa nasambit nga lugar lakip na diri ang mga kaiping nga kabrangayan. Anong plastada sining latayan now? I-check nato na be si Bombo PJB sa iyaman sini iyang follow-up report.
kag ang Department of Information and Communications Technology nagasaulog karon sa National Information and Communication Month. PJB sa report, please come in. Bombo Chant, no? Sa subong tigin na solusyunan diri sa kontraktor diri sa may Esplanade, sa may Barangay Magsaysay Village, sa may distrito sa Lapas, ining problema sang pagbaha diri sa area gid, no? Nga to sa Nintendo na tungaan dala sa ginakayo nga Esplanade diri Bombo Chant, alin dira sa may Halandoni State o kaning Barangay Arlidio Lourdes bala, palusot dira sa may Iloilo Sport Complex, kamagalusot dito sa area sa Nabitasan Road sa pribado dira nga sa Division, ang pagpakayo dira sa Esplanade. So may gitang butang nga mga dakal-dakal dira Bombocham sa area, kag recent time ti ang dalan sa Barangay Magsaysay so sa access road sa Esplanade. So dabali dakal-dakal palag na tampok dira sa porsyon sa pangpang iya sang suba. Kag paglabot ko dito sa may area dito sa may boundary sang Magsaysay, kag Nabitasan, so may ginpa-cross dira nga gipahamtangan iya sang tamburong sa idalom, pagkatapos iya dogin pagyan sang Greenway ni Bla, sa ginaprepara nila nga taytay para post dito sa sining lugar nga konsidente dito inisya iga palutson, no? Palusot dira sa may Nabitasan Road, kag daw angot na inisya pakadto dira sa ng pribado nga sa division ang ginikayo dira nga taytay. So natabo diri sang pag-ulan iya humalin kang tinalikdan nga Biyernes sang hapon hasta magabi diri Bombocham sang Biyernes gid kay grabe ang pagbubo sa paghapon. So naka-experience dira sang pagsaka sang tubig ang mga tumuluyo naton. Dira sa may porsyon sa natungan sang area patabok na bla sa Bakaw, ang lugar kag dira sa suba sa natungan sa nada ang natabo sa nadiri kay bangod nag high tide iya sang hapon, nagresulta diri sang backflow sang tubig, botsingon sang backflow sang tubig bla nga ang tubig nga nagahalin dira sa suba naglusot iya, nagserbi iya nga nagbalik iya sa mapamalay nga nagresulta nga nag-anaw dira ang kalabanan nga mga puluyan. Bala mo ang cross Esplanade dira, antes sila magtampok sining dakal-dakal, gitantangan nila na isang dako nga tamburong balas dalom. Ang natabo doon ang agyan iya sang tong tubig ngalin sa suba, pakadto dito sa mga pumuluyo naton. Munang isa ka rason man nga ang mga iting nga mabarangay, pasaka dito sa may Barangay Arlidio Lourdes, kami mga informal settlers man dira mo. Sa may Barangay Arlidio Lourdes, pasaka dito sa may area sang Top North, porsyon dira nga sakop sang Barangay Kamaligaro, taraptap dito sa may Barangay Sambag, ang naka-experience man sang pagminit iya sang pag-ilog sang tubig, bagod sa sinigin tampok nila nga doging kahon na sa tunga sang suba. Dinalapawan ang ining tamburong nga abyan sang Greenway nila. So amo to kung paano iya nga nagbaha ang ining barangay Magsaysay Village kag pila dara kada pang mensyon at bulang nga mga kabarangayan. So ang natabo sa nadiri gin pakitaan si solusyon diri Bombocham, gin padalaan sa kontraktor sang bako kag pagbako na latong tamburong kag pasaka iya sa pangpang sa sining way pamahuman ng Esplanade. Amo to kung paano nga pag panglantong ini o kung pagbutong sang hunas. So nag-amat-amat naman subside ang tubig dira sa mga apektado nga barangay, partikular dira gid sa mga residente naton sa may Barangay Magsaysay. Bala mo mga informal settlers nga malapit sa suba pag-relocate na, pero ang iban dira nga mga residente ang lunsay tanan mga situado ning duta nila. So amo na dang napang-apektuhan sang pagbaha iya kang hapon nga adlaw mali sang aga kag tugtog gid iya nagabi diri Bombocham. Sa kabayan bala no, nalabot aton diri isa sa mga residente dira malapit sa lugar kag isa sa mga apektuhan ang sang pagbaha dira. So na kuha naton diri sang statement, no, si Manong Chupi diri nilang kay ari diri karon para mapabati naton Danilo Danilo Chupi, residente sa Barangay Magsaysay Village, Lapas, Bombocham. Bala pamatayan naton siya sang aton sa diri nga na pakilangutan.
Pero ang tamburong agin butang nila amo man ang cause sang pagsaka sang tubig tungod nga makusog ang suba kaga pasulod man ang taob amo nang ang ulan nga ari sa babaw hindi ka panaog pakadto sa suba gin sugata abi halimbawa siya sang tubig sang suba kag sang taob mo nang hindi siya kapanaog amo na nga nagsaka ang tubig diri sa amon. Doon ba siya matabo na bisan human ang esplanade ni amo man nagapo matabo sulihik kaso nga magbaskog nga mag sa taas ang taob kamagdungan ang ulan amo man nagapo matabo sinyo. Daw hindi naguro sir kay ang natabo sa to kun nga ang nagsaka ang tubig tungod nga sa tamburong nga ginbutang nila habang gaubra sila sang taytay ginabutangan la tamburong kag tampukan nga para makaagi sila sa pag-ubra sang taytay. Buti nga hindi ito makakiter ang tamburo ito butang sa tulong-tungan kay treatment nila sa obrahong taytay. Hindi ito kakakiter sa tubig, alin ba? Amo, hindi ito ka trespasser ang tamburong sa buylo sang tubig tungod nakasulod na nga daan ang taob bago nagpanaog ang tubig sa ulan amo to nga nagsaka ang tubig. Pero habang nagsaka ang tubig kinkantuan man sila dito sa mga tao diri sa magsaysay nga ginistorya nga nagasaka ang tubig so operate man sang bakho nga kwaon ang tubig ang tamburong para nga persa sang panaog ang tubig kag na ngagaw Manila nga nagsaka matud ang tubig pero sa dalayon nga nagakuha na nilang tamburong nanaog man gilayon ang tubig nga madasig. So hindi lang yung magsaysay, ang babaw to nortes, ibabaw kay may mga lapit pa sa suba kay Star. Hasta dito sa Kamalig, sa Parados, hasta sa may Sambag to, diri pa ding lapos mo no. Tungon. Base goro, hindi ko lang kabisado ang parte dito sa Kamalig kag sa kuan, pero ang sa Bakhaw sigurado gid kag sa Lourdes, sigurado gid kay daw nalambot ko dira ang area sa Dungon nga daw amo nang yapuntas kun taas na rin tubig meaning taas man dito ang tubig kay hindi ka panaog amo na ang halinan ko nga nagsaka ting tubig sa So ang taho nila sa lalatayan sa equipment nila ni nga sa himuon taytay kumahuman ang taytay kwao man na no? Oo, kwao nila amo na nga nakambal ko kay ina nga hindi man guro matabo tungod nga kun mahuman ang taytay i-clear man nila inatanan so tawhay na ang pagdalagan sa tubig. So si Manong Danilo Chupi diri Bubutsam taga-abiso madira sa kontraktor kag sang senro naton. So dapat i-supervise pa nila kay kun i-assess ang sitwasyon dira sang suba. Bubutsam ang mga mag-group dira nga way pa ma-clear gid lang nga ma-plaster gid sa isakto nga ma-replant sa kingid sang magpang. Ado mo pa to nag-obstruct kag recent time tigil pang sabitan ka mga basura posible nga lima dito sa babaw. Nagsalapit dira sa mga mangroves naton sa may area nga sakop sang Barangay Orlidio of Lourdes kay dira na subong ang pagtutok sa pag-develop dira sa esplanade. Pero ang portion nga sakop sang barangay Nabitasan o barangay Magsaysay Village way pagadto dito sa Nabitasan area. So pang tampok pa lang sa madakal-dakal ang panghimo nila ti samtang tampok mo sang kinabutong man sang tubig baha o kon salin sa pangpang bala butong pagadto sa tunga sang suba. So nga muna isa ka nagaresulta nga nagakipot siya kag naganinit ang pag-ilog sang tubig sa tagsa ka bumaskog ang pagtupa diri sa ulan. So check na kag alantaw nila kon bala advisable ni kag kon i-decline nila ni ang daw tamburo nga ginatampok nila dira o kung ginauna nga ginabutang nila dira antes magtampok sa esplanade lamang ma-adjust pa nila ang kataason niya o kung ang kadalumon niya nga daw makakiter iya sa tubig nga sarang makailog ako may dike na nga mahumana dira sa lugar para dito tali nga maapektuhan na mapumuluyo naton dira sa area sa Magsaysay Village kag pasaka kag makaiting nga barangay from Lapas way pagadto dito sa distrito sang Haro Bubutsam. Anong dira? Anong kontraktor? Ang sa dira daw way pa naton gid ma-check kung sino ang kontraktor kay kina gid libot-libot dira gin ang area bla
bumbutsam to ay dadra ang bako kay na at the same time tido ay masilar pag butangan sang ano na daw na paskil blas kilid. So mo pa nag-check na ton siya ng contractor pero under sa supervision sang Department of Public Works and Highways Region 6 ang ning pagkaayo sinada kay halin dito ning pasaka si babaw mo. Bumbutsam ang area sang Dungon daw dito sa likod nga parte sa balay ni Mayor GTT mula Bumbutsam daw natapos na kag area nga sakop sang Santa Rosa kag Top North area daw na tapos na kag daw diri naman ang pagtutok pero gina-check lang naton kung design man ang kontraktor dira sa area sang Dongondi Haro kag way pagkadto dira sa area sang Top North kung design man kontraktor dira sa suba nga sakop iya sa Barangay Bagsaysay Village lakos dira sa tabok sang area sang Bakaw kay bala mo tangan na dasang dike ang tanan nga matawo nga ara da malapit sa suba so ginapang amat-amat na pag-relocate iya sa Ikupaw dira sa karon Bumbutsam. So manang nakita na problema nga daw tagaan pa sa kakigo sa attention kung solusyon sang public works naton kag direkta nga coordinate man diri sa may kontraktor kag naghatag magarantiya mapumuluyo naton nga daw very cooperative ban siling nga daw nag-request sila sang bakuto para makuha ining kahon nga nagtayuyon man nabutong sang unas ang tubig nga daw nag-amat man subside ang tubig dira sa mga residente naton based sa pinakalites sa pagsekta dira sa may Barangay Bagsaysay sa village sa may distrito sa Lapas Bumbutsam. While timado to ka report, what para sa papagalagad sa Bumbuhanay Songto, iniglama sa Bumbu PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbu Radio Philippines, Basta Radio, Bumbu. Salamat gid Bombo Peter Jan Bayaska sa imo siniiyang follow-up report. Ti anay kay gibutangan tamburong nagbaha abi ganin naton kay kon may tamburong dira magi ang tubig. Ikaluluoy lang to aton sini nga mga kabumbo karon no. Sus Maria kagusip po. Dapat tatagan man sa nagakigo iya sa tulupangod sang Department of Public Works and Highways nga hindi lamang bala iya karon maigo sa mambalta nati sitwasyon balang hambalalan nga mayo man ko mahumana da kay hindi naman kamo sina magproblema da. Anyway, now sa aton sini nga mga kabumbo ina kung pasipadaan naman sa DPWH sa tindako naman nga problema sa ulihi. Oras naton 46 minutos sa kaligad sa takna sining La Una. Check naman naton this time uli nga report ni Bombo Ria Mumblan. May kantanan sa pagsaulog sa Department of Information Communications Technology sang Information and Communication na month. Sa aton sining nga mga kabombo. Tihibalo naton kung ano mga programa pagid sa sining Information and Communication na month. National Information and Communication Month. Check ta si Bomboria sa report na please come in. Ginaselebra sa bunga bulan sang Hunyo ang National Information and Communications Technology Month sa idalom sang Presidential Proclamation number 1521 sang 2008. Ini ang may tema nga Connecting Communities, Enriching Lives, Forging a Digital Future for the Philippines nga may tinutuyo nga mag-engganyo sa mga Filipinos nga batunon ang digital transformation era pinaagi sa pag-promote sang innovation, collaboration, impact, kag inclusivity. Ang Department of Information and Communications Technology ang nagpreparar sang 4-week activities agod matutukan ang importansya sang digital transformation kag progress sa nagkalain-lain nga sektor sa diin ang week 1 ang nagasentro sa digital innovation and inclusion, week 2 sa digital governance, week 3 sa digital workforce competitiveness kag week 4 sa digital infrastructure and cybersecurity. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Sherwin Roy Faduga, Section Head, Infrastructure Management Section sa Department of Information and Communications Technology, Western Visayas, iyagin payag nga
Pila sa mga programa sang ahensya amo ang pag-re-establish sang mga free Wi-Fi sites sa Western Visayas sa diin una ini nga ginumpisahan sang 2021. Naibaloan nga sang Disyembre 2021 na hisugtan sang Central Office man nga i-end ang kontrata sang programa sa diin nabilin na lang ang region-wide free Wi-Fi services kaangay na lang nga nahamtang sa mga local government units, hospital, kag mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Suno kay Faduga, mayara sang 45 subong nga operational nga Wi-Fi sites sa rehiyon sa diin ginaplanuhan nga i-upgrade ini sa opisina humalin sa 5 to 15 megabits tubtob sa 15 megabits to 100 megabits. Sa subong natalana ang installation sang libre nga Wi-Fi site sa Pasay City sa Hunyo 6. Nagtambong naman sa selebrasyon sa National Information and Communications Technology Month ang Mosanday Department of Information and Communications Technology Western Visayas Regional Director Ralph Moncatar, Engineer Elmer Prudente, Engineer Jimeo Soliano, kag Engineer Isidro Laguardia. Matandaan man Bombochamo no nga nangin direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpasiguro sang universal connectivity kag mapasangkad ang e-governance agud mapauswag ang serbisyo sang gobyerno sa komunidad. Yari karon pamatian nato ang nangin pahayag ni Engineer Sherwin Roy Faduga. Existing subong, actually more than 1,000 sites previously, last December 2021. But may mga plan ng central office. So that's why na end of contract ang mga mostly sa free Wi-Fi sites nato. So sa subong, ang nabili na ng yield is ang region initiated. So ang mga as beneficiaries ang central office sa pagkakaroon ng mga kinahanglan ng free Wi-Fi, hitap na naman. So, ang mga existing mga free Wi-Fi sa mga LGUs, sa mga hospitals, and then sa mga EOCs, especially sa mga PDRMO, which ang pinaka-latest naman naging takdan is ang pagiging PDRMO, taningan ito sa Bagyo. So, ang kalabanan na mga beneficiaries is sa schools. Ang GIDA naman may mga sites natin is subject for approval. May proposal na para sa GIDA. Kaya ang pinaka-importante yung mga boto na natin sa bago wala access sa technology. So, we are trying to get the approval sa front office nang mawala sa listahan sa central na makita naman na daw kinahanglan ng so ginadala naman. So with the assistance na siya sa LGU, magkuha sa data. So tama na siya may subject for approval kaya sa central office. Ang nabilin sa pong is 45 na. So wala na siya nag-end of contract na siya. So may mga plans na bago plan to innovate and to pa-upgrade ang atong system sa ating mga infrastructure sa free Wi-Fi. Kaysa muna atong yung free Wi-Fi manabak ng high speed. So they plan to upgrade. So that's why hindi ito na ito mag-continue ang previous ng mga contracts. Kaya nabalan ito siya ang atong na provide. So ka-average na kita siguro between 5 to 10 Mbps. So now we are planning to upgrade maybe 50 Mbps to 100 per site. Ano lang, hindi na mag-lose hope kay we are trying everything to nga mabalik naman ng services sa DICT, especially sa free Wi-Fi. And susubong siguro naman by third quarter, earlier this third quarter, mayroon na kita na first phase sa procurement. So para to expand naman sa free Wi-Fi. So ang sini nga programa Bombocham no ang gina-insure ginapapasiguro sa mga tao nga ma-bridge ang digital divide
Code paano no mabuhin-buhinan ang digital divide among sa mga grassroots levels sang komunidad Bombotcham iniman ang sa mga ginaengganyo man ang pagpakig-angot man sa nagkalain nga sektor sang gobyerno, industriya kag akademya. So may ini nga mga trainings such as nga training on Microsoft Word, cybersecurity para sa Philippine National Police Region 6, internet media and information literacy training sa Antique, and sa mga universities Bombotcham ang nag-collaborate ang ahensya sa ila. So ang ini nga program specifically digitalization program ang inisyatibo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bangod ini man ang direktiba niya nga ma-enhance, mapasanyog ang serbisyo sa gobyerno. As a matter of fact, matandaan nato na Marso 3 ang ginlunsyar ang ining broadband ng masa sa probinsya sang Antique. Agud no ay isa ini ka thrust program sang presidente agud no mag-build better more projects para sa Pilipinas. Amo ini ang agenda niya sa masunod nga anong kabulan bilang pagpungko man sa posisyon Bombotcham. Kay ti ako unta man kag sa hindi Bomboria subong iyang tiyempo mas labi kag labaw ang aton sini nga dapat maintindihan, mahibaluan when it comes to technology, internet connection kag iban pa nga kung sa diinti naga-involve sa kapot sang mga computer, mga laptops, so on and so forth. Kay ti dako man ini nga bahin sa pagkaproduktibo naton sa tagsa sini ka matagadlaw kay kalabanan subong iya Bombo area nagaano na mo ang iban sini gani trabaho nila tubang na lang sila sa internet, assist dira sila kag kun ano pa dang iban typewriting, no, kadamo lang Bombo ria. That is why nga ma-utilize ini ang skill set nga ini bangod kay nagapasulod na kita sa new media Bombotcham also ang imo man nga gina-emphasize dira. So ano man nagpaalinton man ang Department of Information and Communications Technology sa matter of fact lapnagon man ang scamming, phishing, mga into wala na Bombotcham. That is why ginaengganyo man ang mga SIM card users nga magparehistro man. Isa ina sa mga hugot nga gina-disseminate sa ahensya agod nga hindi mabiktima ang mga pumuluyo naton. So antes pa man magtakop ang SIM card registration, magparehistro na para more so buhin-buhinan ang ini nga mga text messages nga nagapasala sa paminsaron sa mga taho. Amo man ang threat man no sa cybersecurity, kagagapangayo bala sa mga numero mo matuntuhan ikaw Bombotcham, amo gid na. So dapat gid magparehistro. Bisan wala pa yan amo sini ka high-end ang technology, may ara na iya sa nagakatabo nga pagpanunto kag into anay Bomboria. Mogani Bombotcham amo na balang hambal nila nga sa ibabaw sang kalibutan duha lamang kaklase ang tawo. Manugtunto kag nagapatunto. So diin kada. Diri ako iya sa kag. Tunga-tunga Kung si Bombo Crisilugo pa kag naintuan na. Wow, forte. Manog into, naintuan kag naintuan na. Oh, grabe, no? Kung sa cellphone, kung sa mga scam nga na, tamang inya kahapos Bombo Ria mo, mag-identify sa kung inang tao nga nagapakigangot si mo scammer o kung hindi. Hapos kilamang
Basta iya maglabot sa punto sa conversation yung mangayo na siya kwarta, scam na ina. Oh, why ka man lang abisang na ginpaintrahan nga mga kunano dira. Tapos magpakilala sa simo nga parinti mo ako. Amo sini mo santo na amo sini. Oh, ti kilala mo man tanan mo sini nga mga kaparintihan. Hindi bla? So hapos lang kapin pagid ko may ginatanyag ka nga ma-cash in ikaw sa GCash ko or sa anuman nga mobile wallet, no? After 1 week, madubli ini, matripli ini. Baw, tipiho na iya nga pagpanunto, pagpang-scam, pagpatalang ina bumuriya. Maghalong-halong lang ang kaisa ka naka-best mo nga pagpainto, sakto na para paminsar ka man nga ay sala gali ini magdudla ka man sa mga nagakalatabo nga pagpanunto na intuan ka na buburiya. Kaagi na ti kundi naka-contemplate man nga sala gali sala nga desisyon na-survive. Ano sistema? Anong klase nga paginto? Ano to? Kay ba nila nagdaog ako 1 milyon. Ang 1 milyon gali ano lang ang hindi gali matuod. That time may ginintrahan ikaw aw? Wala man ako maginintrahan. Nakakuha lang gid nila ang akon nga detalye, impormasyon. Basta why ka may ginintrahan, hindi ka man na magdaog. Oo. Kita mo bla? Ikaw man first time mo nga makabaton sa text kundi do excited ka gali timo ay hindi gali matuod. Ako no nauna ko nakabaton sa nga mo sina nga text. Excited man ko iga palang urog-urog lawas ko. Kaya makon mo sang una sang chimpo ko 500,000 dagan ko mo. Napili ko no sang electronic ano to ang akon nga number sa SIM card. Siling ko iho ni kang garoya. Wawart na ni. 500,000? Mayo kay tapos siling ko teaser paano na maklaim? Sinya padalaan mo ako sang loadan mo ko anay subong kay para makataw ganay ta loadan mo ko 300 sa unaya. Ang pinakabarato nga load to 300 mo. Loadan mo ko anay 300 pesos tapos isend mo ni sakon ang imo sining account number sa imo sining bangko, no? Kag ako na bahala di. Ako na bahala mahitso di. Oh. Tiging replyan ko sa siling ko, sir, ang problema kay wala ko sang account number nga na, kay hindi ko kabalo. Oh. Siling yati, account number ni nanay mo. Siling ko, wala man, sir. Amo ni sir, siling ko mo na ni mo tao. Pangutangan mo nanay 300 pesos, tapos paload ka, tapos mahimo lang ko ang otoritero nga ni natin Reds. Authorization letter, mahimo lang ko authorization letter nga ikaw na bahala magproseso sa tanan, tunga lang ta. Tapos ibuhin mo lang na mga expenses mo. Nagsunod ka man, Bobocham? Why na sa nag-reply na yun eh? Kadamo man kasi nakang-requirement. Loadan ko sa 300 pesos, tapos ihatag ko kunong account number. Ti isang una, why kuya manihis kung na yan sa mga account number na yan buriyaman. No? Ni ko na ako sa mga account number. Hasta gani subong ti. Isa man lang yang account number ko gurutin. Ang sa Queen Bank ang ginasudlan ka sweldo ko. Ino mo lang na. Di ko ganing sa ulo. Tapos tingnan balang ko lang sa siling ko tamaran ko balaan magkanto sa mga opisina mo na siling ko, sir, ikaw na lang proseso da. Hatagan talang kasang authorization letter. Ikaw na lang proseso da. Tunga lang ta dayon. Sa nga mo to reply ko siya, well, sa nag-text dayon na buburiya. Kabay pa mapapas na ang mga amo kasi nga mga tao, mga schemes ba? Bobocham. May mga ambal ni sinyo nga nagdaog kamo sa amo sina. Hambala na nga hiko tarada tunga ta. Buburiya. Mayo nga gameplay. Hiko tarada tunga ta, bla mo nga sako guni, bla mo nga programa ta ni ikaw lang na bala. Tunga lang ta galing. Gusto mo tunga ta laban pa imo?
Re? 70-30. Oh, bisan 80-20 pa. Sige. Mayo ged ini si Bombo Ria Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Ria Mumlan. May nagapadala sa mensahe Hironi Camarles Bladio. Tawhay naman kuno pagbiyay-biyaya. No, sa aton sini mga kabombo. Sa mga kabombo naton lang kung may gusto, kung may padala nga mga mensahe dire. Sitwasyon sa inyo sini nga lugar, no, kag kuno nagaklinabo da so far kuno do matrutawhay naman ti hopefully nga way na sang ulan, no, makalampuwas na kita sa kuno man dira nga dala ni Bagyo Biti. 3 minutos sa kaligad sa takna nga last 2. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Mablanco Hover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Masa mo petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the Plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs ay ga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hunyo 4 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Ayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Good afternoon gid sa inyo. Yehey, way na sang bagyo. Pero ulan-ulan pa, no? Sige lang, hanging habagat. This is Tita Regine, nag-aabi-abi liwat sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. Friday na kita. It's the second day of June. Gag sa mga suki naton dira. Salamat gid sa mga naga-respond. Salamat sa mga nagapaladala ng ilang mga istorya, and most of all, salamat gid sa inyo for your presence every day, every time nga mag-programa kita diri sa kahapon lamang program. And of course, wala lang kamo nagapamati kundi nga naga-share pa kamo sang inyong mga istorya, and I'm so happy for that. Padayon na lang, and sa mga iban pa nga wala nakapadala, wala naka-share sa ilang mga stories, pwede gid gahulat lang ako dire, ha? Paki-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo ina sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maulanan sa gihapon ang atong panahon. Every now and then tulo-tulo ang ulan, although kagina nagbutlak na gid siya haring adlaw, no? Nakit-an tagid ang nga pagbutlak dito sa Kimaras. Wala ni mari na atong bahanon para sa inyo from Edgardo Miraflor Jr. from the Bombo Music Festival 2. Good afternoon. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What
is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing Our hearts sing perfect piece. Come back and make me complete. Summer, baby, summer. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Oh, I know there's no us minus you. So tell me what's gonna forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Edgardo Miraflor Jr. True para sa inyo. Nagikan sa Bombo Radio Philippines Music Festival. Oras naton, it is now 19 minutes after 2 o'clock. This afternoon, padayuno naton ang ato nga wala natapos ng istorya. Third story of Yana. And yesterday, she was talking to us about that certain period sa iyang kabuhi. Kung sa diin, the gina-describe yung daw she's in total darkness because of what she's going through. Nga kung ako lang ang palantawon, no? Daw early stage sang depression na ang iyang ginabatsyag sa adto because she was so affected. According sa iya, she was struggling physically, mentally, emotionally, and even pati na no ang spiritually. Daw ka rock bottom gid ang ato nga time. She was so demotivated, in pain, and in anger. Wow! Grabe nga stress, and according sa iya, grabe nga kasakit. Nga do hindi niya maintindihan. Nga kung ang iban lang siguro ang patulukon sad to, super simple, daw tama lang man kamagaan, daw kahapos man lang solusyonan, but not for her. No? Nga dogin dibdib gid ang atong period sang iya nga kabuhi, ang atong natabo sa iya, although ni iya lang gid so much ma-divulge sa aton. For my eyes only lang gid ito. But sige na lang, it's something that it's a matter of heart, no? Mga parte sa gugmaan, no? Heart matter. Okay. Heart matters. None. Nanuman. Well, anyway, we can feel, no, ang pain nga iya nga ginabatsyag nga do tamara na siya magbangon kun aga. Daw nadula na gid ang iya nga drive sa pangabuhi. Mayo lang gid, no, kay wala man siya nakapanumdum nga i-end na ang iya nga life. So grabe ang pag-suffer, nag-hibernate gid siya, and even, no, nga to the point nga daw wala na gid siya gana even ang mag-attend sa simbahan, ang mag-serve sa aton nga Ginoo until nga nagrabe pa gid because nabalaan niya, no, nga dawging kakasa na siya sa responsibility sa ilang church. So amo adto, no, ang rason nga do amo man to ang nagjolt sa iya, kag amo man to ang daw nagpabugtaw sa iya. Tapos amo to nga time ang balya hibi lang siya nga hibi na daw wala na pulos ang kag wala na sang rason
But sige lang, super down siya sang amo to nga tiyempo. And even nalapot siya kuno ang point nga ginapray ang ako, una lang siya ni Lord, kinakapoy na gid siya. Although nagambal siya no, nga ti ready naman siya kuno madula kag magpahuway kon kasugtanan gid sang ato nga Ginoo. But it's good nga wala siya nakapanumdom nga utdon ang iya nga kabuhi. And so, wala man siya nag-blame or nag-question, pero inabala nga almost giving up na gid na siya. Kag do hindi na gid siya kabalo, no? Kung paano pa magbangon, kung paano pa magbatayon sa nga pagpangabuhi. Kay hibi na lang gid siya nga hibi until nga may mga nakam across siya nga verses. Kag amo ini ang nagbulig pagid sa iya para nga magbangon pagid siya kag magpadayon sa pagpangabuhi and try to move on. So nagpray siya, and after sang prayer nga ato, she felt better. Kag gulpi siya nga na-enlightened, gulpi siya nga naging positive naman. According sa iyan, minutes lang ato nga natabo, and then kamag-an na sang iya nga nabatyagan, and it was amazing. Dili natin sugpunan ang istorya ni Yana, mga kabombo. Pero I know, Tita Regine, I know deserve ko gid ang punishment sa mga pagkukulang ko kung sa sala ang ginhimo, lalo na sa kapabayaan. Expected ko naman ni Tita, kay I know it will happen gid. Ready naman ako sa palo or parusa nga ihatag niya sa akon. Ga-self-assessment man ako. I really knew nga hindi ato pagsubok ang natabo sa akon kay balaan ko sa kaugalingon ko ang mga ginpang-obra ko nga sala, Tita. Kag nakasulat man ang about sa palo or parusa sa Hebrew 12:5-6, at inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong walang bahala ang parusa ng Panginoon, umang lupaypay man kung ikaw ay pinagbibikaan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Tita Regine, balaan ko nga matabo gid iniya sa akong tita. Kagapasalamat man ako gihapon kay part ini sa pagdisiplina sang Ginoo. Gininclude ko man sa prayer ko ang bahin diri, Tita, since I knew nga paluon gid ako. You know what? Ginaas ko man kung anong ipalo or ang iparusa ni Tita. I told him nga parusahan niya lang ako physically, hindi lang sa iban nga aspects ng life ko like family, loved ones, kag kung sa career man, tani hindi nilang pagkuhaon kung ano ang may ara ako, kay mas mabudlay inabatunon, Tita. Ginpangayo ko gid ni Tita nga bisan ano pa kabudlay or kasakit, basta physical lang nga pain, kag di bali na mag-suffer ako physically. Baw pagka next day, Tita, samtang nagatindog ako sa hagdan, nagdulong panulo ko, kag gulpi ako nahulog, Tita. Tapos ang impact, grabe, as in. Ika-third ko na to nga hulog sa hagdan, Tita. Pero amo to ang pinaka-worst. Kay pagdagdag ko, sang nahulog ako, may lansang ang nahawidan ko, so grabe ang gas-gas, kag nagdugo gid. Lalo na ang natublukan. Mayo man, hindi tama kadalong, Tita. Then, nakausdang pagid ako. Kag pagtupa ko sa dalong, nabagok pagid ulo ko. Nga dogin bonggo na bala, Tita. Sakit-sakit, Tita, as in. Tapos kahapdi sa mga bagras ko, pero wala gid ako nagpahilot or nagpa-check up. Mga pilaman ka days akon antos, Tita. Iban ko nga gas-gas, simana kag binulan, kag nag-ayo. Abi mo, Tita Regine, pagdagdag ko, hambal ko lang, Lord, amo lang ni, please, hindi na pagdungani. Tapos pray ko naman, Tita, nga paayuhon niya na ako, lalo na ang sakit sang ulo ko, kag balikawang. Sa laktod, hasta nga naumpawan ako. Kaluyan man, wala ako nabalda bala, Tita, or nabali. Abi ko, okay na ang tanan, may ara pagid gali, nga pinakamasakit sa tanan.
Ang pinaka nag-break pagid sang heart ko, tita, so nakita ko na wala na ako sa list sang, alright, for my eyes only, no? Well, it means hindi na ako, tita, makapadayon sa akong tungkulin. It was so painful, tita. Grabe, akon palang luya. Wala untat ang tulo sang luha ko, kag tama kasakit ako na heart. Hindi ko ma-imagine ang life ko nga wala nag-serve sa iya. Grabe naman ako hibi, tita, kag pray. Nga tani, tagaan pa ako chance nga makabalik, kay tingwaan ko na gid nga magbago kaluyan, lalo na when it comes sa pag-deal sa emotion. So I kept on praying. And again, kinsabat na naman ni Lord. Fast forward, tita. After pila ka days, nakabalik ako. I was so thankful. Grabe gid ang hinulsol ko, kagahadlok nga madulaan tungkulin. Worst feeling ever to, tita. Mas worst pa kaysa sa na-mention ko above nga cause on pain ko. Kaya kumbaga, kaya ko madulat tanan sa life ko, hindi lang ang pag-serve sa iya or maapektuhan ang relationship ko sa iya. Kaya feeling ko, wala na purpose ang life ko kung hindi man na ako makaalagad sa iya. Although, naglabot sa point nga I wanted to give up. Bali, tita, bata pa ako, amugid na iya ang ginahandom ko more than anything else diri sa kalibutan. Damo ako na-realize, tita, like, kabudlay gidya magpadayon kung spiritual life mo na ang apektado. I also realized nga hindi dapat mangin rason ang pain, problema, or bisan ano pa nga mga inagyanta sa kabuhi ang magpalayo sa aton sa Ginoo. Ang makaguba sa relationship ta sa iya, kag maguntat sa pag-alagad sa iya. I am nothing without Him. I'd rather lose everything than lose my God. Thanks be to God. To God be the glory. Tapos napaisip man ako, tita, na kung nagsulat na lang ako guro sa KLP that time, wala pa ako nakalabot sa amo nga point, no? Well, at least now, I'm doing it na. Hindi na ito dapat matabo ang natabo sang una. Thanks God. Kay isa na ang KLP, isa nangin way kag therapy sa mga pinagdadaanan ko, lalo na this year. And I'm sure, sa iba na mo man, the program itself is a blessing, and of course you, tita. You'll always be a blessing. I'm always grateful to have known you. Your words of encouragement, advice, and enlightenment really mean a lot. You are loved, tita. You are always in my prayers. This year, I know may mga gina-go through pa ako, pero I can say nga pagsubok na ini, tita. Kagapati man ako, nga God is always there para magbulig sa akon to weather my own storm. Salamat sa pagbasa, Tita Regine. Kito kalawig sang for my eyes only, no? That's why nag-pause ako. So, salamat sa pagbasa, tita. Diri ko na ni itakop. Kabay okay, kagid pero may kag healthy. God bless you. Sincerely yours, Yana. Well, it only means one thing, Yana, no? Hindi kita magpasugot si Lord nga i-let go mo siya. Because in the first place, wala gid siya nag-let go sa imo. And so that's why gin-usher back agad ikaw kag from the total darkness, that episode in your life, gintagaan ka niya sang kasanag. And from there, you know kung ano ang mga priorities mo gali sa imo nga kabuhi. And you have realized nga, madula man ang tanan, hindi lang ang ato nga Ginoo sa imong nga kabuhi. And I guess it's very, very happy if you're willing to let go of everything except Him, no? Expect nga ang tanan nga mga gina-desire sa heart mo for as long as it is good for you, mas makapaayos sa imo, ihatag gid niya ina.
in His most perfect time. So yan na. Thank you so much, Gid. I know kaya mo yan. Ikaw pa you're a very strong woman. And I am sure, no, nga once tapos ka na sa amo tong episode, you would never go back sa amo tong period. Move on na lang. Diba? So thank you so much, and you also take care. Salamat kay Diana for your story na gina-share diri sa KLP. 32 minutos, makalipas ang 2:00. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pribalo. Kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your Next story. Well, ari naging promise sa ato ni Wai Lau from Taiwan. Remember her? Atong una nag-try lang, no? Kung mabatong giban nato na iyang story, nagapangamusta and nag-promise that she's going to share a story. And you remember her, no? Wai Lau means caregiver dito sa Taipei, Taiwan. Well, aring iyang storya para sa aton. Ginapasalamatan ta siya. And we know nga nagapamati gid siya. Hello gid dira sa imo, Wai Lau. Ari na, siguran tang pagbasa. Dear Tita Regine. Hello, Tita. Good afternoon lang sa tanang nga nagapamati kang kay LP. Ilabi na sa imo, Tita Regine. Siguran ko na ang akong inagyan. Sang pag-umpisa ko nag-abroad, first time. Inosente pa si Iyay sadto, Tita. 1997, illegal pagali, amon agency. Maayo lang gani, di pahigpit, pareho subong. Sa likod kami ginpaagi, kag madaling araw pa. Waay kami kaagi sa immigration. Ay hala. Sunod lang kami nga mga baguhan. May instructions amon recruiter kung sa diin kami maagi. May nagaguide man hasta maka-check-in kami. Waay gid kuya kahibalo kang mga illegal kag legal sang una, inosente gid ako. Basta makalakat lang sa amon aragtunan. Kita gasakiman sa isip ko ang hadlok, pero siling ko sa sarili ko, go ko to. Basta makahalin lang ako pakadto sa ibang lugar. So balik kita, Tita, sa pag-apply ko pa lang, ingod balay nga amon ginaarkilahan ang amo ang recruiter, kilala man namon. Nga amo na siyang recruiter, kag kilala man namon. So nagbuol ako passport ko, amo man imaw ka amon recruiter. Do 5 kami, puro taga Mindanao upod ko, naka high job sila, high job gid man ni, inang pandong sa ulo. Tita, tapos kami sa passport, balik kami agency. Ang amon agency sa Quiapo pa. So natapos na ang tanan nga papeles, hulat kami interview kang employer, pero naabutan kami 5 PM na. Tita, magsara na ang agency, nagsara na, nagpauli na lang kami. Kung may kinanglan, ginatawgan lang kami para mag-report. Tita, sang tapos na tanan-tanan, hulat kami ka-schedule naman kang ticket kung saan o may bakante. Tambay sa Balay Liwan Tita, hindi ko inaasahan na mangyari. May utod ako nga nagasakay sa Inter-Island, sunod sa akon. 7 gali kami nga magburugto, Tita. 2 kami bayi, 5 gid laki. Ika-2 ako. Puro laki, kag bunso namon, bayi. Ang pang-5 ko nga utod, Tita, gin-adapt ka akong lolo nga siman. Way sila bata. Tanan na kami may pangabuhi na, Tita. Balik kita sa utod ko nga sa Inter-Island. Ang utod ko nga ini, Tita, time kang sweldo nila,
Nagwa sila kaupod niya sa barko. Nagbakal ka bag o bayo, bag o nga bayo kag sapatos niya. Pagbalik sa barko nila, ginlambatan sila kalima ka mga lingin o kon mga adik. Titita ura gid kapangaman utod ko, ginlibutan kalima, dako pa man nga tawo utod ko tita. Ang upod niya nakalagyo. Ang libayon ko amo gintripan nila. Ay tita, nabunan gid gamit ice pick sa dugan. Nakadalagan pa ngayo bulig. Pag abot ka sa rakyan, gindara sa hospital, DOA na. Gindiretso nila sa punerarya. Tita, dun ginpending kag amo pagtawag nila sa auntie ko, aga pa mga 5 a.m. nga maadto kami sa barko nila. Way pa nila ginambal nga patay na siya. Basta hambal lang nila, adtuan namon sa ila barko. Lagi-lagi lakat kami kamagurang ko nga laki. Tita pagabot namon sa ila barko, damo nga barko nakatambay didto. Kag pwede saylo-saylo sa pihak man nga barko. Bisan hadlok ako maglakad, pasaylo sa pihak. Ginpirit ako kamagurang ko, hasta makaabot kami sa ila barko. Abot kami dito tita, wala siya. Ura ti may manugid, inahadlok nga upod niya tita. Mga upod niya. Ang ginambal nila, sa hospital kuno kami makadto. So dali-dali kami sakay sa taxi, padulong kung sa diin nga hospital gindara. Pagabot sa hospital, wala na didto. Gintudo liwant kami sa funerarya. Didto na, kag naabtan namon, wala na siya. Problema, wala kami kwarta pang tubos sa bangkay niya tita. Gusto ko makita utod ko sa sulod ka funerarya. Hindi magsugot ang gwardya. Hay, mabaho kuno kabulong. Ay, abaw tita. Ay, kabalagin walis o tiklod ang gwardya tita para magsulod sa bangkay kang akon utod. Panuro ko ka na dumahambal nga agoy, sakit. Nagwawaw ako sa sulod tita. Ura ako mahadlok nga duro patay ga sampaw-sampaw. Bala na, basta makita ko lang utod ko. Ginbuol ako kaakon magurang tita, kaginpagwa. Hay mabaho kabulong sa sulod. Ginistorya namon ang funeral homes, nga wala kami kwarta pang tubos kaamon utod. Hambal nila, pwede daw sulod sa freezer. Hasta makakwarta kami, kag may inubayad. So, nag-uli kami tita. Nagngayo kami bulig sa mga tita kag mga relatives namon. Hasta nadara namon sa balay ng ginupahan. After 1 week, gindara namon pauli sa antike. Di kami kabalo tita kung ano ihambal namon sa amon ginikanan. Basi bala magulpihan, kag mauna pa sila tumba. Maayo lang tita, kay time na dito man amon lola, so nagpauli man sanda upod sa amon. Sobra kasakit tita, madulaan ka isa sa pamilya. Buhay ako makamove on sa nga time. Ilabi na inuglakat ko man sa Kuwait. Ahay, crying time tita. Mga isa man ako kabulan nga extend ka akong flight. Ang akong gali nga anak sa nga time, tita 8 months pa lang, galakat-lakat na. Umpisa paglakat ko tita, ako na breadwinner sa among pamilya, hasta tulad. Tita Regine, damogid nga salamat sa malawig kong istorya. May part 2 pa ina tita, next time ulit. So love you Tita Regine. God bless us all and may the Lord be with you always and forever. From Wailao of Taiwan. Ang part 2 sa akong pag-abot sa Kuwait. Alright. Bye Tita Regine. From Wailao. So, ang first mo gali nga pagwa, do backdoor, no? Namin mo, at sa likod ka maging paagi, hindi legal ang process. It was illegal. Sige, we're very interested. Paano ang imong nadangtan dito? Kasi you said Kuwait, no? Subong niya, ara ikaw sa Taiwan.
And you said do mga more than 20 years ka na dira. Sige, would be very, very interested to know ano ang imo nga natupan dira sa Kuwait, kag kumusta man, no? Paano ikaw nga tapos ang imo nga kontrata dira, kag paano kay hindi legal ang imo nga papeles? Anong imo mga ginpanghimo? Ano nagatago-tago lang or may naghulat man nga employer pag-abot ninyo dito sa Kuwait? We are very interested to know. For now, gapasalamat kita ko sa imo Wailaw sa imo gin-share diri sa amon sa saninga hapon, and that episode sa pagkadula sang imo nga utod is indeed so sad. Imagine na tripan lang siya for no reason at all. Kasayang sa iyang life, no? But anyway, everything happens for a reason. Thank you so much, Aliwat, sa imo nga pag-share diri sa amon. And yes, nangabag ka nga sa akong kalang email you said, madirekta padala sa imo nga story. Sure, pwede gid. So thank you gid sa Liwat Wailaw sang Taiwan. 12 minutes before 3 o'clock, magapanabalik ang KLP, still with Tita Regine. Pagkatapos ng gid sa pila ka importante nga mga pahibalo. Medyo kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kunang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imot ang kugo o kun liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes ukon Bukidnon. Enjoy your summer mga kabombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang. Said, isa ka plastic ang tambak na istorya diri sa ato nilalaang pa rin. Magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio, mga mawiwilihon, yung mga listeners at sa imo, Tita Regine, my dearest Tita Regine. Ang ako ni share sa imo karon nga hapon,
Parte sa utod ni nanay nga akong ginabakasyonan tuwing 2 months vacation noong buhay at maliksi pa ang mahal kong nanay. Ang sister ni nanay ay sobrang bait man at mapagmahal sa amin. Kaya nagustuhan kong magbakasyon sa kanila. 4 ila bata, 2 ang babae, may pamilya na, ang isa ka lalaki, miyembro sa Philippine Army, kaga ang bunsong lalaki ay bakla. Gustong-gusto ng aking tiya nga magbakasyon kami sa kanila sapagkat masinadyahon siya. Tita ang iya nga bana, isa ka farmer, kaya ngiya obra o pangita ang mag-witness sa mga kaso. Bala mo tita, may suhol man siya, kaginatudloan siya o gina-examine sang abogado sang iya inugsabat sa korte. Sang isa ka bes, pagbakasyon namon sa ila, ang duha ka abogado sa both sides o both parties, ginpreparahan sang panyaga. Kag didto man sila nag-lunch. Kag tuloy-tuloy man ang ila conversations, habang dyan man kami nagapamati. Kay balaan mo, kami man ang nagabulig sa among tiya sa pagserbi. Daw ako man natingala, nga good na good man sila, although nga nagakontrahan ay sa korte. Tita, kada vacation namon doon sa baryo nila sa Matangharon, Dingle. Nag-enjoy kami kay Fiesta Manila. Isa ka bes, nagkadto kami sa ila nga baylihan sa school. Malapit man lang sa balay sang akong tiya. Hindi ko gid malipatan nga pag-attend namon sa ila bayle. Umaga na kami nagpauli kay mga tuntong ang mga soltero. Ilagin tumpok ang mga desk sa pintuan, hindi kami kaagi. Kundi, aga na kami tanan nagpalauli. Tita Regine, nag-enjoy man kami kapang laso sang tangkong kaglupo sa talamnan. Kung kaisa nagapangigi man kami para idapli. Amo na gani tita nga nag-enjoy kagid kay lain ang environment sa Banwa. Pero pagluya na ni nanay, wala na kami nagakadto sa ila. Sa ulihi, tanan sila nagpamintanaw, kag napatay si nanay. Why na sila nagkilitaay? Wala sang tiyangge o store nga nagabaligya. Amo na gani, nga damo ang root crops kag pananom man sang mais. Tinaga-enjoy man kami kapag sugba sang mais. Titang mabudlay lang dito sa lugar sang tiya ko nga maiwat ang firewood kag tubig. Ang deep well o bubon, isa lang, kag almost tanan nga mga panimalay. Dito nagasag-ob sang ila nga ilimnan kag inugpaligo. Ila ginapanglaba. Malapit man ang suba, pero permi nagabaha, kag kung hindi naman magbaha, tama man kadalong. Ang katunga sang suba, kung hindi magbaha. Sa higad ka lang sa suba maligo, o maghimo sang bubon-bubon. Ginahanglan, masakay ka man sa baroto, kung gusto mo makadto sa pihak sang suba. Kung permi nagabaha, wala man kami nagapaligo. Kung umulan lang, amo ang pagsalod sang tubig. Tita, hindi ko man malipatan nga ang gay ko nga pakaisa, tama kakuripot, kag kadaldal. Kung tapos niya luto, sang iya ginaluto, dayon niya subuan ang natirang kahoy, kag baga, kag ibulad sa init. Hindi gid pagkuhaon kay mamuyayaw o madaldal. Bala mo tita, maiwat ang kahoy. Laya o tuyo nga lukay sang niyog kag driftwood nga nagalutaw sa suba ang ginakawit nila. Abunan siya sa root crops kag pagkaon pero maiwat lang ang tubig kag kahoy. Tita Regine, kung magkadto ka sa ila baryo, masakay ka pa sa train pakadto sa Putotan. Kag magsakay naman sa truck pakadto sa ila. Malakat ka naman bali 2 or 4 kilometers pakadto sa suba. Ang alagyan, karosa lang ang makaagi. Kaysa pihak kag pihak sang dalan, tobacco plantation. Pag-abot mo naman sa suba, masakay naman sa baroto. May natumtuman pagid ako tita, nga pihak nga talamnan, may bakla nga medyo tigulang na, pero tama iya kaalwan kag mabuot. Tita, permi namang ginapamasyaran, kay dayon niya hatagan kami sa merienda. Kung magpauli kami, ginapadalhan pa kami kung ano-ano lang. Tita, permi kami ginaharanahan didto, kag kung kaisa, ginapasaka pa sang akong tiya, pag magkantahanay balos-balos, babae kag lalaki. Bala mo tita, ang tiya kag tiyo ko, mga malipayon. Malaka lang tita nga gabi, nga hindi kami ginaharanahan.
Ang hindi ko gid malipatan, nga ang habi sang akong tiya, salmunan para tudsan niya. Abi mo tita, bala mo yan damo kuya kutusad to kating akong balabuhok malaba kag kulot. Kung wala na siya siksikon sa ulo o buhok ko tita, abi mo no nahimo niya, mo makuha na siya isang butol sa ulo sa akon pakaisa kag ibutang sa akon ulo para kuno may siksikon naman siya. Ay grabe. So mauntat lang ang panigsik niya kung may maharana. Halino niya ako sa banig kung matulugan na ako. Sa salug lang nga kawayan kami nagatulog, kay wala man sang katre sila. Tita, ginapangadian ko lang sila tanan, kaya hindi ko mahibaluan kung buhay pa sila subong. So tita, I have to close now, kay medyo mahaba na ang aking sulat at medyo malabo naman ang paningin ko. Thank you so much for reading my letter with feelings and expression. So good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparing. Sige, syempre may poems. Diretsuhanta na lang, silibutan ni babasa na lang. No? Sige na lang. Diretsuhanta. Ang taong matulungin. Ang kabutihan at pagiging matulungin ay di manakaw o mahiram. Ugaliin ang palaging mabuti sa kapwa. Magkaroon ng kasiyahan kung binabati, palaging masaya ang kalooban. Huwag hihintay ang kahingian, tutulong ka agad kung kinakailangan. Magtiwala sa buong may kapal, grasya, madaling makamtan. Ituloy palagi ang wastong ugali, awa ng Diyos, madali, mabuting kalusugan, laging masaya kung walang kalungkutan. Ilagay sa utak natin ang pagkamatulungin. Ang taong matulungin at may kabaitan, madaling mahingian kung nangangailangan. Hanggang kailanman awa ng Diyos ay nandyan, palagi o mananatili ang kasiyahan sa puso natin. Payo sa lahat ng mga tao, ugaliin ang pagiging matulungin. Aanin mo ang kayamanan kung walang pumapansin. Kung mapagbigay at matulungin, pagtitiwala sa poong may kapal, huwag hihinto sa pagtutulong sa mahihirap. Magiging masaya at tatagalang buhay sa mundo. Kailangan taos-puso ang pagbibigayan, huwag hihintayin ang kapalit. Alam ng poong may kapal, magiging maligaya, maunlad ang pamumuhay. Salamat sa inyong lahat sa nakikinig ng sariling sikap na tula ko. Again, this is Lola Amparing. So kamamandira mga kabombo, be another version of Lola Amparing and keep on sending your stories diri sa KLP, ang mga seniors naton dira, no? Buka damo man sa mga naga-sige-sige sang pagpadala sa ilang mga istorya. Salamat gid na inspire ka mo kay Lola Amparing ay. Lola Amparing, thank you gid ha. Bala ko damo ka pa diyan at bilhin niya mga sulata nga mga balasahon ta pala. Salamat gid. Well, we have no more time left, mga kabombo, but tomorrow, mag-interview na kita sa aton nga winner, si Shagala, sa Saudi Arabia. Yes, mapa-Saudi kita, boss. So, ready ka mo dira. For the meantime, ang inyong mga istorya, ready man nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa inyo tanan. Balikay naman kita kag uptanay tomorrow. Sige hapon ini alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.